Tungdan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginakinahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mayburoan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizens Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga isa ka libo ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every
9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tungluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo
himo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kagilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likaw. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time 59 minutos sa kaligid na alas 5 sapon. Standby ka mo? News Center na ito sa dala ko labas ka malagapaw ng mga balita nasyonal. Presidente Duterte ginapagkamalaot ang pinakalites karon ng ginimo sa China tublang taligan ng semana nga pag bombardiyo kon pag water cannon kag pagbarikada sa Coast Guard ship na sa China sa duwa naton ka mga supply ship dito iya sa may West Philippine Sea. The first time nga tira ni Presidente Duterte ang China sa limang presidente malamig malamo na presidente sa West Philippine Sea. Damo plano ni kagyunan nga kondinar na sang presidente ang sabit nga akto iya sang China. Kagbuaso may another round of petroleum rollback. Maganubo naman ang presyo sa mga produkto sa petrolyo. Buwas nga adlaw, mga kaibigan, dako ini mga pag-us-us sa presyo sa petrolyo, mga kaibigan. Mga balita na sinabantayan nyo, mga kaibigan. Kasi sa balita sa luwas, dito sa West Concerto, 5 patay, 40 pilason sa arado sa isa ka SUV. Ang mga nagatanaw, kag nagatambong sa sining Christmas parade, dito iya sa may Wisconsin, USA. Sa mga balita, dito nga na bandayan, balita nga ito ni Balon sa Bombo Network News. Mga kaibigan, sumahin ng balita para sa sektor sa transportasyon ay ning pag-rollback buwas. Dako nga rollback sa presyo sa petrolyo. Ang gasolina mag-rollback sa 85 centimos tag litro. Ang diesel magabuhin sa piso kag 20 centimos tag litro. Kag kerosena, 1.30 mga kaibigan. Ari News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kevin. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Lunes po ngayon ng gabi, Nobyembre 22, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. Pangulong Rodrigo Duterte mariing kinundina ang insidente ng sa Ayungin Shoal sa harap ni Chinese President Xi Jinping sa kanilang ASEAN-China Special Summit. Ilang pribadong paaralan naman nagbukas na rin para sa pilot implementation ng face-to-face classes sa bansa. Para sa ating COVID-19 update, bagong COVID-19 cases sa Pilipinas pumalo sa 984 lamang. Active cases nasa 19,000 mahigit pa.
Ang PNP naman bubuo ng guidelines para sa campaign protocols na ipapatupad sa pagsisimula ng election period. Ang Senate Blue Ribbon Committee ibinasura ang kahilingan na kanselahin ang arrest order laban kay dating PSDBM Chief Lloyd Christopher Lao. Dating Undersecretary Lao nangakong dadalo naman sa susunod hearing ng Senado. Ang dating Iloilo Provincial Administrator naman inaresto ng NBI matapos na makonvict sa kasong libel na isinampa ni Senator Franklin Drilon. At para sa ating international news, 5 katao patay, mahigit 40 naman ang sugatan sa pagsalpok ng isang SUV sa Christmas parade doon sa Wisconsin. At sa business news naman, ang big-time rollback sa presyo ng langis asahan bukas. Mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit. At sa ngayon, sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagpahayag ng kanilang mariing pagtutol ang European Union o EU sa pagharang ng Chinese Coast Guard at paggamit nila ng water cannon sa 2 barko ng Pilipinas na may resupply mission sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea noong nakaraang linggo. Anumang unilateral actions na maaring makaapekto sa kapayapaan, seguridad at stability sa rehiyon at maging sa international rules-based order ay maaaring tinutulan nila ng European Union. Iginit nila na dapat ginagalang ng sinuman ang kalayaan sa paglalayag at maging sa overflight sa naturang lugar. Binanggit din nila ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration noong 2016 na nagsasabing pasok sa Exclusive Economic Zone o EEZ at Continental Shelf ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Suportado rin nila ang pagkakaroon naman ng Code of Conduct sa South China Sea na binabalangkas ngayon ng ASEAN na dapat nila ay maging effective, substantive at legally binding at hindi nakatutok sa interes ng third parties. November 16 nang hinarang at binombahan ng tubig ng Chinese Coast Guard vessels ang 2 supply boats ng Pilipinas na may daladalang supplies para sa mga tropang nakadestino sa Ayungin Shoal. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ay wala namang napahamak sa insidente pero kinailangan ng mga barko na umatras sa kanilang misyon. Sa karagdagang balita naman, si Pangulong Rodrigo Duterte kinundina ang insidente sa Ayungin Shoal sa harap ni Chinese President Xi Jinping sa ASEAN-China Special Summit. Alamin natin ang karagdagang detalye mula kay Bomber Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Dave, ito yung pinakabagong development sa katatapos lamang na ASEAN-China Special Summit kung saan ay harap-harapan na tinuligsa at ipinaabot ni Pangulong Duterte ang kanyang pagkadismaya, pagkundena sa nangyaring pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa 2 supply boats ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ginawa ng Chief Executive ang pahayag sa kanyang intervention sa ASEAN-China Special Summit ngayong araw kung saan ay kaharap itong si Chinese President Xi Jinping. Sa kanyang talumpati, kasama ang kanyang kapwa mga leader mula sa ASEAN at Republic of China, binigyan din ng Pangulo na ang insidente sa Ayungin Shoal ay hindi nagpapakita ng magandang relasyon sa pagitan ng ibang mga bansa sa ASEAN at ng kanilang partnership. Binigyan din pa ng Pangulo na malinaw naman ang nakasaad sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at ng 2016 Arbitral Award na dapat may patas at matarungang solusyon sa territorial disputes. Ayon pa sa Pangulo Duterte, dapat maigpit na sundin ang lahat ng legal na paraan para matili ang kapayapaan, katatagan at kaginhawaan sa West Philippine Sea. Sinabihan din ng Pangulo ang China na matiling committed sa konklusyon ng isang epektibo at makabuluhang Code of Conduct. Wala niyang ibang paraan para masolusyonan ang problemang ito kundi ang rule of law. Ito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Yes, maraming salamat. Tahasang ipinaabot ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang pagkadismaya sa nangyaring pambobomba. Yes, Bombo Raymond. Oo, mahalagang balikan natin sa mga sandaling ito yung ilang mga bahagi nga ng naging kontrobersyal din na pahayag na ito ni Pangulong Rodrigo Duterte, lalong-lalo pa at kaharap siya mismo nitong si Chinese President Xi Jinping, mga kabombo at ka-Star Nation. Kung hindi ako nagkakamali, mga kabombo at ka-Star Nation, ito ata
yung pinakaunang pagkakataon na naging malakas yung naging pagtugon ni Pangulong Duterte sa issue dyan sa West Philippine Sea. Kaugnay niyan, pakinggan natin at balikan natin yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. We are friends and close neighbors. Our destinies are tied to each other, and geography has made it irrevocably so. Allow me then to speak with candor. The South China Sea is a strategic challenge that cannot be solved by force. We all want to benefit from the bounties of the vital maritime domain. We agree that peace and stability are a precondition for this to happen. And we all pledge adherence to the rule of law, including the 1982 United Nations Conventions on the Law of the Sea. Let us then walk our talk and move forward, acta non verba, which means deeds, not words. Let us exercise utmost restraint and avoid escalation of tension. And most importantly, let us earnestly work towards the peaceful resolution of disputes in accordance with international law. We abhor the recent event in the Ayungin Shoal and view with grave concern other similar development. This does not speak well of the relations between our nations and partnership. UNCLOS and the 2016 Arbitral Award provide legal clarity for all countries that subscribe to the majesty of the law. These two landmark documents are beacons pointing to us a just and fair solution of our disputes. We must realize these legal tools to ensure that South China Sea remains a sea of peace, stability, and prosperity. That is why China must remain committed to the early conclusion of the effective and substantive Code of Conduct in the South China Sea. This is simply no other way out of this colossal problem but the rule of law. Yan, Bombo Dave, Bombo Ever, yung naging intervention ni Pangulong Duterte sa katapos lamang na ASEAN-China Special or Commemorative Summit kung saan ay ginugunita yung 30th na taon na kung saan ay nagiging dialogue partner ang China sa ASEAN. Bombo Dave, Bombo Ever. Oo, Bombo Raymond, parang naging matapang yung naging pahayag ngayon ni Pangulong Rodrigo Duterte dito sa matagal na rin namang kaibigan daw niya na bansang China na binanggit nga niya na dapat ay walk your talk daw sa mga pagdating sa issue dyan sa West Philippine Sea. Bombo Raymond, parang ito ba yung kauna-unahang pagkakataon na nagpahayag ng ganitong uri si Pangulong Rodrigo Duterte? Bombo Raymond? Well, hindi naman first time no? Pero kumbaga isa sa mga medyo talagang relevant na pagkakataon na ipinahayag ng Pangulo yung kanyang pagkondena lalo na sa recent development yung nangyari sa Ayungin Shoal. So talagang ipinamukha ni Pangulong Duterte kay Xi Jinping na hindi yon nakatanggap-tanggap sa bilang magkaibigan na bansa. At pero bagamat nakatanggap ng pasaring ang China mula kay Pangulong Duterte ay patuloy naman o kinilala rin ni Pangulong Duterte ang pagiging comprehensive strategic partner ng China sa pagitan ng ASEAN. At sinabi ng Pangulo na deserve naman ng China ang status na ito dahil ang China ang kauna-unahang aniyang dialogue partner ng ASEAN nang pumutok ang pandemya ng COVID-19. Ang China rin daw ang unang namigay ng bakuna kontra COVID-19 sa panahong kapos sa supply sa mundo. At natutuwa nga na daw ang Pangulo na kasama ang China at ASEAN ay napagtulungan ng makontrol ang pandemya para sa muling pagbubukas ng ekonomiya at makasulong sa mga hakbang para
makabangon. So yan, yung kumbaga meron siyang kumbaga hampas dito, meron din naman siyang haplos sa China. Harap-harap yan gaya ng ating pinapakita sa Facebook at YouTube Live, ay kaharap via video conference itong si Chinese President Xi Jinping na parang poker face, wala naman siyang reaction, hindi siya natawa, seryoso lamang ang facial expression ni President Xi habang pinapahayag ng Pangulo yung kanyang sentimiento sa Ayungin Shoal incident, Bombo Dave. Bombo Raymond, may pagkakataon bang nabanggit ni Pangulong Rodrigo Duterte yung hinggil naman sa 2016 na decision ng Permanent Court of Arbitration dito sa kanyang naging pagsasalita sa harap ng ASEAN na pagpupulong na ito, Bombo Raymond? At paano ito tinanggap ulit ng China, yung naging tila pasaring ni Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Raymond? Well, walang immediate pa na reaksyon o pahayag or counter intervention itong si Xi Jinping. Tama ka dyan, binanggit niya yung 2016 arbitral ruling na bahagi na nga ng international law at dito dapat daw nakaangkla yung anumang mga aksyon sa West Philippine Sea ay dito nakabatay sa UNCLOS at doon sa 2016 arbitral award, Bombo Dave. So yan yung makabuluhan, kumbaga seryoso na tinuran ni Pangulong Duterte. Abangan natin, baka meron ding hiwalay na magiging statement ang Chinese government kauna dito, Bombo Dave. One last question na lamang, Bombo Raymond. Kamusta na yung Code of Conduct dyan na binubuo ng ASEAN? Kasi yan din ata yung inaasahan din mismo ng China upang sa gayon sa kanilang mga hakbang maging measure din, kung baga, dyan sa may West Philippine Sea. Bombo Raymond. Well, sa ngayon ay nakatenga, kumbaga stalled pa rin na Bombo Dave, hindi pa nagkakaroon ng konklusyon o kumbaga paglagda doon sa dapat ay binding agreement, yung Code of Conduct of Parties, Bombo Dave. Dahil yun, matagal nating nasa baybayan ito, panahon pa ni dating Pangulong Glorio Macapagal-Arroyo na simulan itong dialogue. Pero misto lang, siyempre, dinidribble-dribble ng China dahil ang talagang iginigit nila, yung 9-dash line, na kanilang teorya, kaya sa halos lahat, pati buong West Philippine Sea ay sa China na yung kung susundin yung kanilang teorya na 9-dash line, Bombo Dave. At kaya medyo atrasabante yung dialogue dito. At kahit paano ang naging chairman ng dialogue ng ASEAN-China dialogue, si Pangulong Duterte noong 2017, ay wala rin nangyari dahil hanggang ngayon ay status quo pa rin yung dokumento na dapat ay legally binding sa lahat ng partido sa West Philippine Sea, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pabalik na sa Ayungin Shoal ang resupply vessels ng Pilipinas isang linggo naman matapos na harangin ito ng Chinese Coast Guard vessels at ginamitan pa ng water cannon sa naturang lugar. Ayon kay Defense Secretary Delphine Lorenzana, kaninang umaga nang makaalis sa Oyster Bay sa Palawan ang mga resupply ships at bukas ng umaga raw, November 23 ito inaasahang makakarating naman sa BRP Sierra Madre. Ito ay matapos na makatanggap naman sila ng assurance mula kay Chinese Ambassador Wang Xilian na hindi na haharangin pa ang mga resupply boats ng Pilipinas. Pero nakikiusap naman aniya ito sa kanila na kung maaari ay wag nang padalan pa ng mga escorts ang mga naturang mga barko na magdadala ng supply sa mga tropa ng mga Pilipinas na nakadestino sa Ayungin Shoal. Dagdag pa ni Lorenzana, patuloy na nakikipag-ugnayan naman ng Philippine military sa mga crew para bantayan ang resupply mission nila at magpapadala rin ng mga Navy plane sa bisinidad sa naturang lugar. Sa iba namang mga balita, nagsimula na rin ang pilot implementation ng limited face-to-face classes sa ilang private schools ngayong araw, November 22. 18 ng mga pribadong paaralan sa mga lugar na kinukonsiderang nasa low risk para sa COVID-19 ang nagsimula ng tumanggap ulit ng mga estudyante sa kindergarten hanggang grade 3 at senior high schools na mayroong parent consent para sumali sa in-person classes sa harap ng nagpapatuloy na pandemya. Aabot sa 2
20 private schools ang pinayagan na sumali sa pilot study, pero ayon kay Jocelyn Andaya, ang Director ng Department of Education, 2 sa mga paaralan ang ipinagpaliban muna ang pagsasagawa ng face-to-face classes dahil sa kanilang academic calendars. Kapareho ng nasa 100 pampublikong paaralan na nagsimula na rin ng in-person learning noong nakalipas na linggo, nagkaroon din ng ilang pagbabago ang mga private schools sa kanilang mga pasilidad para sa mga estudyante at personnel para nga matiyak na nasusunod ang health protocols upang sa gayon ay maiwasan na rin ang pagkalat ng COVID-19. Ayon naman kay Coordinating Council of Private Educational Associations of the Philippines o COCOPEA Managing Director Joseph Noel Estrada, mayroon lamang designated places sa kung saan lamang maaaring manatili ang mga estudyante. Gumagamitan niya sila ng mga open space o mga lugar na mayroong maayos na ventilation at dapat ay mayroon ding access sa cleaning materials. Kaugnay pa riyan, narito ang karagdagang pahayag ni COCOPEA Managing Director Joseph Noel Estrada. Kung sakali, syempre gagamitin nating model yung naipatos sa limited face-to-face for basic education. Syempre yung ating yung at least 1.5 meters na distance ng mga estudyante. So magkakaroon ng talaga, may mga designated na places kung saan lang pwedeng manatili yung mga. Tapos syempre gagamit tayo ng mga open spaces or kung hindi man open space dun sa lugar na maayos ang station. Of course, yung mga dapat merong access to yung mga cleaning materials and also for hygiene, yung mga alcohol. Yung basic yan ng mga pinaghahandaan talaga ngayon ng mga eskwelahan para dun sa expansion. But of course, tinitingnan natin muna kung ano yung mangyayari dito sa pilot testing para mapaghandaan natin yung next phase ng implementation. Samantala, narito naman ang bahagi pa ng paliwanag ni Estrada sa kung ilan lamang ang mga dapat na bilang ng mga mag-aaral sa kada klase na pinapahintulutan. Depende ito sa depende sa size ng classroom, pero meron namang tayong general guidelines sa sinusunod na yung capacity dapat at any given time hindi pwedeng mag-exceed sa 50% capacity ang nasa on-site o nasa eskwelahan. Ngayon, again, depende nga sa size ng classroom. Basta dapat masunod yung distancing, kung 1.5 meters yan, kailangan masunod. So kung ilan lang yung kakasya dun sa isang classroom, yun lang ang papayagan. Sa kaugnay pa ring balita, umaasa naman ang Department of Education o DepEd na mas marami pang mga paaralan ang mapapahintulutan para sa pilot implementation ng in-person classes sa mga susunod na linggo. Sinabi ito ni Education Assistant Secretary Malcolm Garma matapos na sinimula na rin ngayong araw ang pilot implementation ng face-to-face classes sa 100 pampublikong paaralan noong nakaraang linggo at 18 private schools naman simula ngayong araw. Ayon pa kay Garma, isa sa mga goals ng pilot implementation na ito ay ma-assess ang kahandaan ng public at private schools sa pagdaraos ng face-to-face classes. Gayunman, asahan din aniya na sa mga susunod na araw ay magkakaroon pa ng mga pagbabago sa kung paano isinasagawa ang in-person learning. Nauna nang sinabi ng Federation of Association of Private Schools Administrators na may ilang mga private schools na hindi pa raw handa financially na bumalik sa face-to-face classes. Sa ngayon, isinasagawa lamang ang in-person classes sa mga lugar sa bansa na kinukonsidera na low risk kontra COVID-19. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mas mababa sa 1,000 o aabot lamang sa 984 ang mga bagong COVID-19 cases na iniulat ng Department of Health ngayong araw ng Lunes, November 22. Dahil dito umakyat na sa 2,826,853 ang kabuuang caseload ng Pilipinas sa ngayon. Ang bilang ng bagong COVID-19 cases na naitala ngayong araw ay pangalawa sa pinakamababang naitalang kaso kasunod na rin ng 849 infections noong November 16. Ayon sa Department
Department of Health sa ngayon ay mayroon pang 19,798 na mga aktibong kaso sa Pilipinas, kung saan nasa 56.6% dito ay mild, 4.6% ang asymptomatic, nasa 13.3% naman ang nakakaranas ng severe, at nasa 5.6% naman ang nasa critical condition. Ang kabuang nakarecover naman ay umakyat pa sa 2.7 million mahigit matapos na nasa mahigit 2,000 pang mga pasyente ang gumaling sa COVID-19. Samantala, ang death toll naman sa Pilipinas ay pumalo na sa 47,000 mahigit dahil nga sa kabuang 218 na mga bagong fatalities. Hindi pa kasama sa mga datos na ito ang mula sa 3 laboratorio na hindi nakapagsumite at 2 pang mga laboratorio na hindi naman operational noong November 20. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, lahat daw ng mga rehiyon sa bansa ay nasa minimal to low risk na sa COVID-19 ayon sa Department of Health. Maki-update tayo sa report ni Bombo Jane Buna. Iniulat ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na lahat ng rehiyon sa bansa ay kasalukuyang nasa minimal to low risk sa COVID-19. Lahat ng riyon ay nakapagtala ng negative 2-week growth rates at average daily attack rates less than 7 per 100,000 population. Nationally, we remain at low-risk case classification with a negative 2-week growth rate at negative 49% and moderate risk average daily attack rate at 1.55 cases for every 100,000 individuals. The national health system's capacity is at low risk. All regions are now at minimal to low risk case classification with negative 2-week growth rates and average daily attack rates less than 7 per 100,000 population. Region 2 shows a positive 2-week growth rate in the recent week. Majority of the regions have a total COVID-19 bed and ICU utilization at low risk. Region 9 has its ICU utilization at moderate risk at 54% utilization. The National Capital Region is currently at low-risk case classification with a negative 2-week growth rate and an average daily attack rate of 2.69 per 100,000 individuals. This is up from 1.48. Both its total bed and ICU are at low risk. Sa talaan ng kagawaran, 12 na lugar lamang ang isinailalim sa Alert Level 3, habang 108 na mga lugar ang nasa ilalim ng Alert Level 2. Habang inilunsad naman ang pamalaan ng Phase 4 ng Alert Level System na sumasaklaw sa nalalabing bahagi ng bansa. Ang mga lugar sa ilalim ng Alert Level 3 ay may moderate to high risk case classification. Binubuo lamang ng 10% na mga lugar sa bansa habang mayorya o 89% ay nasa ilalim ng Alert Level 2 na may minimal hanggang low-risk cases classification. Ang mga sumusunod na lugar ay inilagay sa ilalim ng Alert Level 3 ay ang Apayao, Baguio City, Ifugao, Mountain Province, Batanes, Nueva Vizcaya, Quirino, Siquijor, Lungsod ng Isabela, Zamboanga City, Dinagat Island at ang Sulu. Samantala, nakataas ang Alert Level 2 sa buong bansa maliban sa Catanduanes na nasa ilalim ng Alert Level 4. Bukod dito, sinabi ng Department of Health ang mga metric ay nagpakita naman na ang Lapu-Lapu City ay maaaring mga ilangan ng pagtaas mula sa Alert Level 2 hanggang Alert Level 3. Only 12 out of the 121 or 10% areas flagged under Alert Level 3 with moderate to high risk case classification with majority or 89% of areas are now under Alert Level 2 with minimal to low risk case classification. Among the COVID-19 hospitalizations, majority were not fully vaccinated. Deaths and serious outcomes among admitted COVID-19 cases were most likely to happen in individuals not fully vaccinated. Increasing case trends seen across Europe and North America. These countries have loosened restrictions and minimum public health standard requirements as early as June of this year in lieu of their high vaccination coverage. Historically, case increases in Asia and the Philippines occur a few months after peaks in Western countries. Close monitoring of other country experiences and variants of interest and variants of concerns, and ensuring border control as influx of international arrivals expected in the coming weeks.
Minimum public health standards adherence must be strengthened as we increase mobility to ensure the risk of transmission remains low here in our country. Sa media press briefing naman, muling iginait ng Department of Health na ang mga pagkamatay at serious outcomes ay mas malamang na mangyari sa mga hindi pa nabakunahan kumpara sa mga fully vaccinated laban sa COVID-19. Anya, sa 216,074 kabuang kaso ng COVID-19 na na-admit sa mga facility mula Marso 1 hanggang Nobyembre 14, ang mga fully vaccinated ay kumakatawan sa 86%. Sa mga namatay sa COVID-19, ang mga hindi fully vaccinated ay kumakatawan sa 93.49%. Sinabi ni Vergere na 2.6 times na mas malamang ang pagkamatay sa mga hindi nabakunahan, habang ang malala at kritikal na sintomas ay 1.75 times na mas malamang na mangyari sa mga hindi nabakunahan kumpara sa mga ganap na nabakunahan. Nationally, the deaths peaked in September. Along with the decline of our cases, we see that the weekly deaths are also on a downward trend since the start of October. Nationally, the highest reported deaths was in September of 2021 with 218 average deaths per day. October deaths were more than half at 125 deaths, while partial data for November reports 566 deaths, or an average of 27 deaths per day, with Region 1 reporting the highest number of deaths across all regions. These numbers are expected to increase as reports come in. Vaccination will be the key in continually reducing our deaths. From the submitted data reports in the DOH Data Collect app, with a 55% report submission rate, there was a total of 216,074 COVID-19 cases seen or admitted in the health facilities from March 1 to November 14, 2021. The patient status in the data collect reflects the most severe COVID-19 classification during the course of their admission and the vaccination status as of the time of their admission. Of this total, 86% are not fully vaccinated. Meanwhile, about 94% are not fully vaccinated among those who died of COVID-19 as presented in these red icons. Analysis on this hospital data showed that deaths and serious outcomes are more likely to happen among the unvaccinated patients. Moreover, severe and critical cases were 1.75 times more likely to occur among the unvaccinated compared to those fully vaccinated. Also, death was 2.6 times more likely to occur among unvaccinated than those fully vaccinated individuals. Humigit kumulang 33.3 million individual naman o 39% ng mga kwalipikadong populasyon sa bansa ang fully vaccinated na laban sa COVID-19. Sinabi ni Vergere na ang 39% ay batay sa populasyon na pinapayagang magpabakuna na nasa 84 million. Malayo pa rin ang bilang na ito sa target ng gobyerno na mabakunahan ang 80% ng 109 milyong populasyon nito pagsapit ng Mayo 9 taong 2022. Para sa Network News, ito si Bombo Jane Buna, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, nagbabala naman ang Department of Health na maaari pang pumalo ng hanggang 27,000 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas sa katapusan niya ng buwan ng Disyembre kung tataas pa ang mobility ng publiko at bababa naman ang mga sumusunod sa minimum public health standards. Paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na batay sa kanilang latest projection ng COVID-19 cases sa national level, maaaring magresulta sa pagtaas ng mga kaso ng nadadapuan ng COVID-19 base na rin sa mga sumusunod na senaryo, gaya na lamang ng pagtaas ng mobility mula sa 94% hanggang 98% at kapag bumaba pa ang bilang ng mga sumusunod sa mga minimum public health standards ng hanggang 22%. Batay sa mga senaryo na ito, maaaring umabot sa 20,763 hanggang 21,441 ang active COVID-19 cases sa katapusan ng Nobyembre at
nasa 21,940 hanggang 27,538 naman pagsapit ng katapusan ng Disyembre. Subalit maaari naman anyang umabot lamang ng nasa 9,000 hanggang 10,000 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Pilipinas sa katapusan ng taon kung mapapanatili ang nasa 90% na mobility, gayon din ang pagtalima sa mga health protocols. Naitala naman ng Department of Health ang panibagong 426 na kaso ng mas nakakahawang Delta COVID-19 variant dito sa Pilipinas. Dahil dito, pumalo na sa 7,038 ang kabuang Delta COVID-19 variant sa bansa. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, mula ito sa 506 samples na nakolekta sa buwan ng Marso, Setyembre, Oktubre at buwan ng Nobyembre. Sa naturang mga sample, nasa 84.19% ang nagpositibo sa Delta variant habang 3.56% naman ang positibo sa Beta variant at 1.98% sa Alpha variant. Paliwanag pa ng ni Vergere na kasalukuyang nagsasagawa ng retrospective sampling ang Department of Health para matrace ang pinagmula ng na-detect na Delta variant cases sa bansa. Kabilang na dyan ang mga naunang kaso. Naobserbahan din ng Department of Health ang gradual increase ng variants of concerns na na-detect sa national level mula sa 24.8% samples na positibo sa COVID-19 variants na tumaas naman sa 99.3% ang mga na-detect noong buwan ng Oktubre. Nakitaan din ng pagtaas ng mga kaso ng Delta variant sa mga nakalipas na buwan mula nang ma-detect ang unang kaso ng mas nakakahawang variant noong buwan ng Abril. Abangan naman mamaya ang presyo ng galunggong na nanatiling mataas sa kabila ng sobrang importasyon. May karagdagan tayong balita dyan mamaya, makalipas lamang ang ilang paalala. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sumailalim sa voluntary drug test ngayong araw si Presidential Aspirant Senator Panfilo Lacson at Vice Presidential running mate nito na si Senate President Vicente Sotto III. Mismong sa headquarters ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, nagpunta sina Lacson at Sotto para magpakuha ng kanilang test para sa naturang drug test. Ayon kay Sotto, magkakaalaman na sa ngayon kung sino raw ang tunay na matatapang. Aniya, ang test na isinagawa sa kanila ng PDEA ay multi-drug test, magkaiba sa ordinaryong test na para lamang sa pagtukoy sa marijuana at shabu contents na nakahalo sa katawan na ng tao. Sa nakalipas na linggo, sinabi nga ni Pangulong Rodrigo Duterte na mayroong isa raw na presidential candidate na gumagamit umano ng cocaine. Bagamat hindi naman pinangalanan kung sino ang kanyang pinatutungkulan, sinabi ni Pangulong Duterte na ang presidential aspirant daw na ito ay mula sa isang kilala at mayaman na pamilya na nakilala raw dahil sa kanilang patriarch. Nauna nang sinabi ng ilang presidential aspirants na handa rin silang sumailalim sa drug test. Ayon nga kay Senator Bongo, anumang oras ay handa siyang sumailalim dito kahit saan man ito gawin. Maging si Vice President Leni Robredo naman ay pabor din sa pagsasailalim nila sa drug test, pero dapat ito raw ay gawin ng biglaan at hindi nakaplano upang hindi rin makapaghanda ang taong sasailalim dito. Kahit naman si Senator Manny Pacquiao ay willing din aniyang sumailalim sa naturang drug test. Sa kabilang dako, ipinagkibit balikat naman ng kampo ni dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang naging patutsada nga ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Attorney Victor Rodriguez, ang Chief of Staff ni Marcos, sa tingin nila ay hindi naman daw ang dating senador ang pinatutungkulan ng Pangulo. Sa ngayon ay nakatuon aniya ang kanilang atensyon sa kanilang mga layunin. Nananatili rin aniya ang kanilang mataas na paggalang at pagkilala kay Pangulong Rodrigo Duterte. Sa iba pang mga balita, ang PNP naman bubuo ng guidelines para sa campaign protocol na ipatutupad sa pagsisimula na yan ng election period. May dagdag na detalye si Bombo Anali Sabirano.
Bubuo ng guidelines para sa campaign protocol ang Philippine National Police na siyang ipatutupad sa sandaling magsimula na ang election period sa January 9 hanggang June 8, 2022. Ayon kay PNP Chief General Jonardo Carlos, ang PNP Directorate for Operations ang nakatutok at bumabalangkas ng guidelines na siyang ikakaskade sa mga lower units para maging kanilang basehan sa pagpapatupad ng batas. Nagpaplano na rin ang PNP kung paano nila ipatutupad ang distansya at ang minimum public health standard, lalo na sa iba't ibang campaign sorties at maging sa araw ng botohan sa May 9, 2022. Una rito, naglabas ng resolution ang COMELEC hinggil sa campaign protocol at malinaw na dapat pa rin sundin ng mga kandidato ang minimum public health standard sa kanilang mga campaign sorties. Sa ngayon, naghihintay pa kasi ang PNP ng memorandum mula sa Commission on Election para maging deputized agency. Siniguro naman ni PNP Chief sa sandaling ma-deputize na sila sa COMELEC, susunod ang PNP sa anumang direktiba na iatang sa kanila ng komisyon. Paliwanag naman ni Carlos na nakadepende ang kanilang guidelines sa alert level status ng isang lugar o syudad. Gayunpaman, nakalatag na ang ipatutupad na security measures ng PNP katumbas ng alert level status sa isang lugar. Pakinggan natin si PNP Chief General Jonardo Carlos. Guidelines ang ating pong Directorate for Operations. Kasi sila ho yung aming pong may focal person tayo dyan sa lahat po ng pagpupulong na pinapatawag po ng ating COMELEC para sa darating na election. So pag yung Committee on the Ban of the Firearms, ito pong kanila pong guidelines, i-translate po namin yan to our command guidelines for the various units down the line. PNP Chief General Jonardo Carlos. Mula Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Welcome naman sa Commission on Elections o COMELEC ang anumang panukala na baguhin ang sistema ng halalan. Kabilang narito ang nais na mangyari ng ilang mga senador na magkasamang sa pagboto sa presidente at vice-presidente yung magkatandem, kagaya na lamang ng ginagawa sa Estados Unidos. May panukala rin na maging dalawang partido na lamang ang pairalin mula sa kasalukuyang sitwasyon na unlimited party tuwing palapit na ang halalan. Pero una nang sinabi ni COMELEC Chairman Sheriff Abbas na ang anumang itinutulak na pagbabago sa Omnibus Election Code ay magagamit lamang sa mga susunod na halalan dahil kapos na ang panahon para sa idagdag pa ito sa mga patuparin sa nalalapit na eleksyon. Sa panig naman ni COMELEC spokesperson James Jimenez, tinitiyak nito na tatalima sila sa mga batas na ginagawa ng Kongreso, kaya sana raw ay wag silang sisihin sa ilang demand ng iba't ibang grupo laban sa maagang mga nangangampanya. Git naman ni Jimenez na wala silang magagamit na batas para pagbawalan ang mga kandidato na maglibot dahil nagsalita na ang korte ukol dito kung saan itinuturing lamang na pangangampanya na ang ginagawa ng mga politiko kapag ito ay pasok na sa campaign period. Samantalang Department of Justice naman inihirit sa National Task Force for COVID-19 na isali na rin ang mga persons deprived of liberty sa 3 days na vaccination drive. Alamin ang detalye mula kay Bombo Gerald ulit. Nakatakda raw ihirit ng Department of Justice o DOJ na isama ang mga persons deprived of liberty o PDLs sa National Vaccination Drive simula sa susunod na linggo mula Nobyembre 29 hanggang Disyembre 1 ngayong taon. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, partikular na hihilingin nilang pabakunahan ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 vaccine ng mga inmate na nasa pasilidad ng Bureau of Corrections o BUCOR. Noong Abril nang hilingin ni Guevara sa Interagency Task Force na pabakunahan at isama sa vaccination priority list ang mga inmates pero hindi ito pinagbigyan. Ipinunto ngayon ng kalihim na itunaan niya ang pagkakataon para ikonsidera rin ang kalusugan ng mga PDLs na nasa panganib ng COVID-19 infection dahil sa overcrowding sa mga bilangguan. Maliban dito, nahahanay din ang mga PDLs sa tinatawag na most vulnerable sa nakamamatay na virus. Ayon sa BUCOR, nasa 4,173 PDLs pa lamang ang fully vaccinated habang nasa 13,122 naman
ang nakatanggap ng unang dose. Karamihan sa mga nabakunahan ay mula sa New Bilibid Prison o NBP sa Muntinlupa City, Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City, Sablayan Prison and Penal Farms sa Occidental Mindoro at iba pa. Ayon sa Bucor, wala pang nababakunahang PDL sa prison facility sa Palawan at sa ngayon ang pagbabakuna sa mga PDL ay dahil sa inisyatibo ng mga local government units. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa ng isasagawang National COVID-19 Vaccination Drive, ang DICT, hinimok na rin ang publiko na makibahagi. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Hinihimo ka ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang ating mga kababayan na makiisa bilang bahagi ng isasagawang bayanihan bakunahan sa 3 araw na National COVID-19 Vaccination Day. Hinihikayat ng kagawaran ng mga mamamayan, lalo na ang mga individual na kabilang sa medical, nursing, health professionals, teachers, professors, data professionals, students at encoders na maging bahagi ng pagkapalawig ng nasabing bakunahan na gaganapin sa Nobyembre 29 hanggang Disyembre 1 taong kasalukuyan. Ayon sa DICT, hahatiin ng National Vaccinations Operations Center o NVOC ang mga volunteers sa 2 grupo, ang vaccination team at ang data management team. Ang mga volunteers na magiging bahagi ng vaccination team ay binubuo ng mga health screeners, vaccinators, post-vaccination monitors at health educators. Habang kabibilangan naman ng mga encoders at talliers o data consolidators ang mga volunteers na mapapabilang sa data management team. Pinayuhan din ng DICT na maaari mag-register online ang mga naganais na maging bahagi ng naturang programa. Una rito ay sinabi ni Department of Health o DOH Secretary Francisco Duque III sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines na tuloy-tuloy ang kanilang isinasagawang panghihikayat upang madagdagan ang bilang ng mga volunteers na makikibahagi upang maging matagumpay ang isasagawang bakunahan bayanihan sa bansa sa susunod na linggo. Pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Secretary Francisco Duque III. Well, tuloy-tuloy yan. Kaya tayo nananawagan sa mga pamahalaan lokal, dagdagan nila ang kanilang mga vaccinators at ang pribadong sektor. Malaking papel ang gagampanan din ng pribadong sektor dito dahil sila ay makatutulong para mapalawig ang bilang ng ating mga vaccinators. At kaya naman ang DOH at ang CHED pumirma ng Joint Memorandum Circular na pwede nang magbakuna ang mga medical clerks, ang mga interns, ang mga graduate nurses, mga dentista at mga iba pa no, na mga medical and allied medical professionals. No? So sana ito ay makatulong para maging tagumpay ang ating bakunahan, bayanihan, massive vaccination rollout ng 3 araw sa susunod linggo matapos itong linggong ito. Yan ang tinig ni Department of Health Secretary Francisco Duque III. Ang 3 araw na National COVID-19 Vaccination Day ay ilulunsad ng pamahalaan sa layunin nitong mas mapabilis at mapalawig pa ang bakunahan laban sa COVID-19 virus sa buong Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Senate Blue Ribbon Committee naman ibinasura ang kahilingan na kanselahin ang arrest order laban kay dating PSDBM Chief Loyal Christopher Lau. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Dennis Samito. Tuloy ang pagpaparesto ng Senado kay dating Procurement Service ng Department of Budget and Management o PSDBM Chief Undersecretary Lloyd Christopher Lau. Sa kabila ito ng pakiusap ng dating opisyal na alisin ang arrest order o i-lift dahil dadalo naman siya sa mga susunod na hearing ng Blue Ribbon Committee. Ayon kay Senator Richard Gordon, ang pinuno ng Blue Ribbon, agad nilang ibinasura ang apela ni Lau dahil napagbigyan na raw ito sa ilang pagkakataon, ngunit paulit-ulit naman na binabaliwala ang kanilang mga inilalabas na sabina. Nagsimula umanong lumiban itong si Lau nang ipag-utos si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga miyembro ng gabinete na huwag nang sumipot sa Senate inquiry.
Pero gate ng Blue Ribbon Panel, hindi naman bahagi ng Duterte Cabinet ang dating PSDBM head, kaya obligado pa rin itong humarap sana sa mga ipinapatawag na pagdinig. Sa ngayon ay wala pang panibagong naitatakdang hearing ang lupon ukol sa multi-billion deal ng PBS, DBM at Parmalee, habang ang mga opisyal naman ng pharmaceutical company ay nananatiling nakakulong sa Senado, partikular na ang magkapatid na sina Mohit at Twinkle Dargani, pati ng director ng kumpanya na si Lincoln Ong. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, umaalma naman ng ilang grupo dahil nananatiling mataas pa rin ang presyo ng galunggong sa kabila ng pag-aangkat ng gobyerno ng naturang isda para matugunan ng issue sa supply. Ayon sa Tugon Kabuhayan, isang food security advocacy group, sa halip na makatulong ang pag-aangkat ng 60,000 metric tons ng galunggong, abay nakaapekto pa raw ito sa aquaculture sector. Ang inirerekomenda kasi ng National Fisheries and Aquatic Resources Management Council ay nasa 30 metric tons lamang. Paliwanag ni dating BFAR Chief Asis Perez ay nakapag-adjust na ang aquaculture sector sa usapin ng produksyon sa tuwing magpapatupad ng closed fishing season sa galunggong. Iginit pa ng Tugon Kabuhayan convener, ang issue sa kanila ay labis na importasyon na nakakaapekto sa local production. Batay sa datos, hindi pa nagbabago ang presyo ng galunggong sa mga pamilihan na aabot ng nasa 200 piso hanggang sa 240 pesos kada kilo. Nabanggit pa ni Perez na mas mura pa rin ang bangus at tilapia, na aabot lamang ang presyo ng 120 pesos at 160 pesos lamang ang kada kilo, at sa palagay nito ay hindi importasyon ang long-term solusyon. Nakadagdag pa umano sa problema sa supply ang pagbabawal naman ng China sa mga mangingisdang Pilipino na makapanghuli sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, sa kabuuan noong 2020 ay umabot na sa 22.125 million kilo ng galunggong ang inangkat ng Pilipinas mula sa bansang China. Sa mga sandaling ito mga kabombo at ka-Star Nation, ay dumako naman tayo sa mga probinsya at kumuha ng mga karagdagan pang mga balita. Ang dating provincial administrator doon po sa Iloilo City inaresto ng NBI dahil sa kasong libel na isinampa mismo ni Senator Franklin Drilon. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio Iloilo. Inaresto ng National Bureau of Investigation o NBI si dating Iloilo Provincial Administrator Manuel Boy Mejorada matapos na convict sa kasong libel na isinampa ni Senate Minority Leader Franklin Drilon. Ayon sa nagpakilalang partner ni Mejorada na si Ruby, dinakip ang dating administrator at dinala sa NBI Detention Center. Matandaan na sa inilabas na desisyon ng Pasay City Regional Trial Court Branch 188, hinatulan si Mejorada na guilty sa 4 counts ng online libel sa ilalim ng Republic Act No. 10175 o sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Nag-ugat ito sa libelous Facebook post ni Mejorada sa di umano'y manomali ang proyekto ng Ilonggo Senator sa Iloilo City, kabilang na ang Iloilo Convention Center at Circumferential Road. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G. Zapadios para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Sa mga sandaling ito, balikan natin si Bombo Raymond Tinaza sapagkat si Pangulong Rodrigo Duterte ay nagsasalita raw sa kasalukuyan sa Jensan. Bombo Raymond, go ahead! Ito, pakinggan natin na Bombo Day, Bombo Ever, yung nagpapatuloy na talumpati ni Pangulong Duterte sa kanyang pagsagawa ng inspeksyon sa mga port projects sa bahagi ng General Santos City. Ito ay pakinggan natin, Bombo Day, mga kabombo, mga Star Nation. Kasi, as I've said, trabaho namin yan. And we are just doing what we are supposed to do. So, the next is Labor and Employment Secretary Silvestre Bello. Is here, kandi tumindig ka muna bot para makilala ka. Tanggalin mo na yung maskara mo. At tarapin. Yan, palaging naghahanap ng magandang babae.
So, he cannot survive without yung ano niya, predilection. Bebot and I, ikwento ko na lang rin. Total, kumain naman siguro kayo ng almusal. Baka mag-abot tayo dito ng alas 4. Okay lang. Kami ni Bebot, kasama kami sa dormitoryo. Yung puro Ilocano, karamihan ng cabinet members ko, puro Ilocano. Yung kwarto niya sa dormitoryo, ang kasama niya si Dulay. Hindi kami anak ng mga mayaman, hindi kami taga Maynila. Pumunta kami lang doon para mag-aral. Di sa dormitoryo, si Dulay sa BIR, pati siya. Dulay is from Baguio, Bebot is from Yan, Bombo Day, Bombo Ever, yung nagkikwento pa si Pangulong Duterte. Kahit kanina sa pagsimula, nagkikwento lamang siya kung bakit yung kanyang pagtakbo ng senador. At sabi niya, para daw yung rules at ilan pa. Wala pa naman yung inabangan natin na pagtukoy. Yung sinasabi niya na presidential aspirant na di umano ay gumagamit ng cocaine. Pero mamaya, balikan natin abangan kung meron pang mga panibago na isang bulat si Pangulong Duterte na ngayon ay nasa General Santos City. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso nag-uulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Samantala, kumuha naman tayo ngayon ng update hinggil sa paggunita ng Maguindanao Massacre. May karagdagang detalye dyan ang Bombo Radyo Coronadal. Dismayado at takot pa rin sa ngayon ang ilang mga pamilya na mabiktima na madugong Maguindanao Massacre kahit na convicted na ang ilang mga major suspects sa itinuturing malagim na krimen. Ito ang inihayag ni Ginang Emily Lopez, President ng Justice Now Movement sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kasabay ng ika-12 taong anibersaryo na Maguindanao Massacre sa sitio Masalay, Barangay Salman, Patuan, Maguindanao. Ayon kay Lopez, kahit mahigit isang dekada na ang nakalipas na mangyari ang pinakamalagim na political-related crime sa bansa, natatakot pa rin sa kanilang seguridad ang mga kamag-anak ng mga biktima, lalo na at nakalabas na sa kulungan ng ilang may kaugnayan sa krimen. Dagdag pa nito, patuloy ang kanilang apela para sa ilang mga suspect, lalo na at wala pa rin may natatanggap na civil compensation ang bawat pamilya hanggang sa ngayon. Una na rin nag-alay ng misa, nagsagawa ng webinar conference, case updates at candle lightning sa lungsod ng General Santos ang ilang pamilya upang gunitain ang mga mahal nila sa buhay. Kasabay nito, hinihikayat ni Lopez ang mga pamilya ng mga massacre victims na magsindi na lamang ng kandila sa sementeryo dahil na rin sa restriksyon dulot ng COVID-19 protocols. Pero ang verdict pa lang, kita naman nga mas the more kami nga nagkaroon ng insecurity tungod nga may nakagwa naman. So mismo ang kabataan sa itong 2019 napagawa sa ilang bubunuot nga hindi secure ang ilang kayumtang karon. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, basta radyo, Bombo! Bombo International News. 5 katao na ang nasawi habang nasa mahigit 40 naman ang mga nasugatan matapos ang insidente ng pagsalpok ng isang SUV habang isinasagawa ang Christmas parade sa Waukesha City sa Wisconsin. Mayroong 3 ang nasa kritikal na kondisyon, 4 ang nasa serious condition at 6 naman ang nasa maayos ng kalagayan matapos na masagasaan ng red SUV, kabilang na ang mga bata. Ayon kay Police Chief Daniel Thompson, nakikipagtulungan na sila sa Waukesha County Medical Examiner's Office para matukoy ang mga biktima. Anya, walang mga bystander naman ang nadamay ng tangkaing paputukan ng mga pulis ang SUV. Hindi pa matukoy sa ngayon kung isang banta ng terorismo ang nangyaring insidente, bagamat isang person of interest ang nakasakustodiya na ng mga otoridad. Ang Christmas parade ay taunang isinasagawa bago ang Thanksgiving sa Waukesha, Wisconsin, USA. Bombo Sports News. Iniimbestigahan na rin sa ngayon ng Philippine Athletic Track and Field Association o PATAFA ang usapin hinggil sa umunoy
pineking liquidation ni Olympic pole vaulter EJ Obiena at hindi raw pagbabayad kay Coach Vitaly Petrov. Sa isang panayam, sinabi ni Patafa Chief Philip Wico na kasalukuyang iniimbestigan pa ng kanilang investigation committee ang paratang na ito kay Obiena. Gayon din ang issue naman kay Petrov. Napaulat na kamakailan lang ay inatasan ng Patafa itong si Obiena na ibalik ang 85,000 euros o mahigit 4 million pesos na halaga ng financial assistance dahil sa aligasyon na ito. Mariing itinanggi naman ng Olympian ang paratang sa kanya ng Patafa. Sa isang pulong balitaan, ipinakita pa ni Obiena at ni Petrov mismo ang kanilang mga hawak na katibayan na natanggap ng naturang coach ang kinukwestiyon na bayad sa kanya. Umaapela rin siya na ipasilip naman sa independent at third-party auditor ang usapin na ito. Para kay Obiena, slander at paninirang puri ang ginagawa sa kanya ng Patafa. Samantala, sinabi naman ng Philippine Sports Commission na manghihimasok lamang sila kapag kakailanganin na ng naturang sitwasyon. Bombo Entertainment News. Samantala, ang aktor naman si Paolo Contis deadma sa paglinaw or paglitaw muli ng mga kritiko kasunod na rin ng umano'y romantic dinner date nila nang nalilink sa kanya na si Yen Santos. May chika dyan si Bombones kay Abiab Mercado. Misto lang hindi na big deal kay Paolo Contis ang paglitawan muli ng mga kritiko nito noong kasagsagan pa ng pagkakalink niya sa sexy actress sa si Yen Santos. Matapos kasing humupa ang Baguio trip ni na Paolo at Yen as friends, tila mas bukas na si Contis sa pagkumpirma na totoong kasama niya si Yen sa 29th birthday nito sa pamamagitan ng isang romantic dinner date. Ayon kay Paolo, wapakels o wala na siyang pakialam sa mga malilinis na manghuhusga at hindi na lamang nagbabasa ng mga komento sa social media. Nabatid na nabuking ang dinner date ng dalawa na ibinasa sa IG story ng 37-year-old actor kung saan nakatag si Yen at kapansin-pansin ang pareho nilang background na kulay puting kurtina with matching Christmas lights na dekorasyon at ang set-up na dinner table for two sa gitna. Si Lily Yen o mas kilala bilang Yen ang itinuturong dahilan umano ng paghiwalay ni Paolo sa aktresa si LJ Reyes sa kabila ng pagkakaroon na ng anak na ngayon ay 2 taong gulang pa lamang. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Pangulong Rodrigo Duterte mariing kinundina ang insidente sa Ayungin Shoal sa harap ni Chinese President Xi Jinping sa ASEAN-China Special Summit. Ilang pribadong paaralan nagbukas na rin para sa pilot implementation ng face-to-face classes sa bansa.
Para sa ating COVID-19 update, bagong COVID-19 cases sa Pilipinas pumalo sa 984. Active cases nasa 19,000 mahigit pa. Ang PNP bubuo naman ng guidelines para sa campaign protocol na ipatutupad sa pagsisimula ng election period. Ang Senate Blue Ribbon Committee naman ibinasura ang kahilingan na kanselahin ang arrest order laban kay dating PS-DBM Chief Lawa. Dating Iloilo Provincial Administrator inaresto ng NBI matapos na-convict si kasong libel na isinampa ni Senator Franklin Drilon. At para sa ating international news, 5 katao patay, mahigit 40 naman ang sugatan sa pagsalpok ng isang SUV sa Christmas parade doon sa Wisconsin. Business news naman, ang big-time rollback sa presyo ng langis asahan bukas. Mga kabombo, ka-Star Nation, para sa ating Christmas countdown, meron na lamang pong 33 araw bago ang Pasko. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na para tuntunan, zona libre. Karoon nga daw sa Lunes sa petsa 22 sa bulan sa Nobyembre 2021. Ikapat kag syempre no second to the last nga adlaw sang Lunes sa sarika 11 nga bulan sa singa tuig ang tuig sang mga turo. Sa to sarika pagparagad paglop na ita karon nga gabi may kopod nang inyo sinalagad si Bombo Ponce Espino. Top kita alas 9 ang takna sa nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadalagwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakamadalagwan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-outdan man sang buko sa puwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters aton sa ring nga mga Bombo correspondents sa Bombo volunteers sa mga tagban sa pinakamadalagwan nga mga balita. Pinakuling nga mga report nga nagkana po assign sa resitag sa cameras of responsibility. Antes ang tanan na pagtamyo sa ato sa ring nga mga kutamataga permatita broad mga pinanggata nga managrense kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karapmati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagiban sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Ang siyempre mga tagparmati mo na ito no, via YouTube. Pagi sa aton nga YouTube account, no, ang Bombo Radio Bacolod. May mga tagparmati magkita sa always no, sabay sa 630 kHz nga gina-welcome naton. Kadagaupod sa aton sa tag sa kagabi, Lunes, Tob, Sabado. Ang ining makabenan no, nga may likoton niya naton panugod naman sa saring nga semana sa adlaw sang Lunes. 5 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton saring pagparagad na no ato labing talapang don. Bilang kamadalagkuhan nga mga balita sa mga top stories of the day, madalagkuhan sini nga mga balita lokal. Report karon ni Bombo Ansindol Sirilla no sa 29 ka mga quarantine facilities naton. Sa bahinsang kuan no sa bahinsang syudad asang Bacolod no so pila na lang ginpaidalom na sa bahinsang sa 20 no mahalin sa 20 naglubo sa na lamang sa duha ka quarantine facility ang syudad sa Bacolod kag 5 ka midway facility.
Ining resulta sa sining pagdubo iya mga kabanan sa ato sa ring nga kaso no sa COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Ina sa closure pa man na. Anyway, just in case so man naton ginapangayo no ti hapos sa lang magbalik sina no sang mga facilities naton kon just in case no nga magtaas naman or mag-spike naman ang kaso. Kag syempre no parayon nga ginamitinar sa 29 ka mga kabarangayan nga zero sa COVID-19 cases. No, so naga-enjoy na kita mga kabarang kasunod sang sining nasabit iya nga mga helikopter naton. No? So as always no, sige ron gilawgan na awen taga-soksok sa facial, taga-face mask lang kita. Sulod kita sa bubbles kay tiyari na kita sa alert level 2 no after nga ti ang equivalent na no ang modified general community quarantine o kon MGCQ. At least no so may produkto maging ang aton sa ring pagpamudlay kag pagkooperar sa sining pagpatuman sa pila ka mga protocols diri karon sa aton sa baybahin sang syudad sang Bacolod. Samtang report man karon iya sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental, Negros Occidental Police Province ako Negros Occidental Provincial Capital. May ari kita sa latest no sa di makabamo damo ang nabakunahan no kasunod sang nagligad o kon sang nakaligad sining semana sa probinsya sang Negros Occidental. So padayon talang aton sa ring vaccination diri mga kabanan no buos sa syudad sa Bacolod kag at the same time sa probinsya sa Negros Occidental. No kaya ang ining mga kwan karon no mga helikotonta kay ti para nga at least manasig ato sa ring paglabot no sa ginatawag nga herd immunity. Siyempre report magkaroon ni Bombo Fans Sardo Burgos ang budget para sa job order no sa bahin sang aton sa ring o kasapunuan niya ni Mayor Irene Montilla. Doc Irene Montilla sang Banwa sang Isabela ang ginpunggan nga ipapasar sang konseho sang Banwa sang Isabela ang SB members no nagapangayo sang kompleto nga listahan sa mga job order workers. So i-present lang ining balita karon kay ti may pahayag diri ang Vice Mayor no sang Banwa sang Isabela nga si Vice Mayor Renato Malabor Jr. No daw mo manisablang mabunggo sa kay Doc Irene Montilla mo sa pag-alkalde sa Banwa sang Isabela. No sige no kay kuan ta man reaksyon niya makabaran no ang aton sining kuan no nga concern agot sa sining nasambit iya makabanan nga issue dira sa Banwa sang Isabela. Ti kon sa mga job order ti kon may transparency mo lang nga ginatawag no ti why makita dapat nga why makita sang rason nga dapat naton taguon mga listahan sa mga job orders. Pero kung ibalik tama na sang ligad nga mga administrasyon no sa may bayan sa Banwa sa Isabela sang time sang una ni Anay Mayor Joselito Malabor no ang tiyo sang nagapungko nga Vice Mayor Subong ti damo man to gani mga questionable no nga mga budget to kag syempre no kun di nagakadto ang kwarta sang Banwa ay oo di mo gini kung kaisa no so basta basta gilapit eleksyon hindi nyo paghimuon nga sarswela ang mga programa nga gusto ipatuman iya makabayan kay ti para manastanan kag kun ang makabenepisyo mga pumuluyo man sa Isabela ti gabi harangan ta pa ini pero sa ilang sa nasiling ko na pamatian ta ang pahayag sila anong rason kung away ni nila ginpasar ang supplemental budget nga ginayo sang Office of the Mayor sang Banwa sang Isabela. Kay kuanta ni reaksyon niya makabaran ang mismo no ang mayor sa Banwa sa Isabela kay sa pagkuan naton dira pag ibalota ang mayor kuno sa Isabela do nagatingog-tingog no ginatudlo niya makuno sa administrador niya ang administrador niya do hindi mamlabot. So ti dapat maging transparent man kamo no sabtan nyo ini kay ti anong rason nga ang ginatago ang pangalan o listahan sa mga job orders nga kabahin sang supplemental budget nga ipapasar sang sangguni ang bayan members. Report makaroon ni Bombo Gracelyn Lobaton.
May 35 ka mga persona nga nagamit sa illegal nga droga nga graduate na no, sa dili makabanan sa rehabilitasyon na ginapalagayan sa Philippine Drug Enforcement Agency o CONPEDEA. Sa bulong tinekaroon sa aton nga pagpanagad kag ang inimpila ka mga balita o mga balita nasyonal o kaso sang COVID-19 nga record subong adlaw no, pila na lang 900 masubra no ang kaso nga record ya makabanan no 984 bado kanami ba sang report nga pamatian sa ning iting amat-amat na bagay ti ko mag-December amoning nami gid nga Pasko para sa aton. Ang kaso, ang pagnubo sang kaso, record rin sa Pilipinas, kag sa pila ka mga lugar, probinsya man o kon syudad. Pero subong adlaw may 218 ka mga nagkalamatan. Ang grupo ni Senador Ping Lacson, no, kag sa tandem nila ni Tito Soto, no, ang nakabaton sang warning nagikan sa Chinese Navy, no, ang eroplano ginsakyan sa Presidente Salas Paran kag Senator Ping Lacson nga magpalayo samtang nagapadulong sa bahin sang Pag-asa Island sa kalayaan nga nasakpan sang Mindanao, Palawan. No, so wati ka nagtibsok to si Senator Ping Lacson sa ngayahay sang pungsod Pilipinas. No, tumibsok sa dito tinatigayon gid, no. So ti mayo man niya. No, at least daw may ara man tabla na balaan na kitanda nga may kaisog bla. Ting ibanda gamba lang kuno nga kung magdaog sa kuno masakay sa jet ski, no, and then makuan sa kuno matibsok sa sangay sang pungsod Pilipinas sa Pag-asa Island. Di do matapos naman ang term ni President Duterte do takbati nga may ara sang ginhimo nga prosni o sakay Lacson. Ate mo na may bandera lang sa Pilipinas kagin pasaka dito pero ay nakatapak yes President Digong to Di damo mga damo nakabulasot sa sa Tugalbong ni President Rodrigo Duterte, no, sang gipadagan ng debate bala, no, kay ti balo kamo ang mga experts sa gasiling, especially mga political analyst, nya ang kadalagan sa isa ka presidente nga butuhon gid sa blasang tawo, no, kasi ginibutang sang tawo sa pwesto kung may debate. Kaya ti data na niya mabalaan mo, no? So ti dapat although the qualification sa presidente, you must know how to read and write, no? Pwede ka na maging presidente kay makaedad ka 40, no, pasaka. Oh, bisa may ka tinapusan, pwede kay gani ka presidente, no? So sa debate, kuan niya ng pagata utok niya. Sa debate high, no? That's why nga ti expectaron ta ang mga presidential aspirant, ti siyempre, no, ara na Vice President Leni Robredo, former Senator Bongbong Marcos, no, Senator Panfilo Ping Lacson, Senator Manny Pacquiao, Senator Christopher Bongo, no, mabanaba si Senator Christopher Bongo, yawan ni salo sang mga issues sa isang administrasyon mo. No mo man ni makusupog-supog no, kag bakod-bakod nga magapapili sa pagka-presidente sang pungsod Pilipinas. So ti ini makabanan sa karon no ginanantaw naton sa gyapon ang ining problema, no, sa bahin sang West Philippine Sea. Kay daw maisog pa yung makabanan ang China sa pag-claim sining ti kung basihan tang aton sining ang desisyon sa International Tribunal in the law of the second itlos dito sa bahin sang The Hague, Netherlands, tinatuon gid sa Pilipinas no, ang Pag-asa Island nga ginaangkon sang China, no. So sa ilaman sa ring ginapatihan, no, gati simpo pa ni Kupong-Kupong nga 9-dash line nga ilaman ko no. Pero sa territorial waters, no, magsiling ka 200 nautical miles, no, so ulod na sa isa ka pungsod o sa isa ka quandary, no, isa ka archipelago ang ina nga mga islands ti ara nakasulod sa bahin sang pungsod Pilipinas. Si Senator Ping Lacson kag Senator Tito Soto, no, na para sa transparency nga tawag ti patapos nga gin pabati-batian ni Presidente Rodrigo Duterte isa kuno ka presidential aspirant kung ay niya maging tumod nga nagagamit kuno sang cocaine
and tinambalang Comelec siya ti bisan na nga sino nga presidential aspirant tira, no, ang nagagamit sang substance hindi man ground for disqualification. Hindi kay digong to bla kung nakita nyo kung man to no kumbaga daw tublok lawi bla, no, nga kuno abi daw kontrahon ni Marcos, pero in the end ti Marcos ba sa Japon. Kay ti iban siling ginaduso kuno si Bongo pate lang kapos na da. No, Marcos man sa Japon, hindi niya man Japon mabayaan na, no? Kag hindi niya Japon mabatas nga isikwayon ang mga Marcoses. Ang katapos sa Philippine National Police, no? Sa di makaban magaparigyan sang proof sa claim ni Duterte nga may isa ka presidential aspirant nga nagagamit kuno sang cocaine. Sige, no, muning madragko nga mabalita national iya makabanan nga aton sa nga pag-diskusyonan diri man sa aton sa iya nga pagpangalaga. Sige, asturante ni karon kay do may ari bla kwan, no, na may ginaduso diri makabanan ang kwan Senate President naton ini may trabaho naman niya, no. Tito Soto the third, no, sang sining ginapahayag bala nga ti ang mga budgeting scheme, no, sang mga LGUs naton, no. So bottom up budgeting na kwanta na ini mo, no, na discuss na din sang nagligad pag mga previous years pagid, no, sang bottom up budgeting. Okay, sige, no, sa diskusyon natin karon niya makabalad naman sa aton sa ring pag panagad kag ti concern ni sa aton nga mga LGUs. Kay boss sa mga LGUs naton, no, kwanta na, no, ginapang pasar na sa City of Bacolod, no, napasar na ang budget, no, sa City of Bacolod mounting to more or less mga 3 billion pesos. Kag sa probinsya sa Negros Occidental naman, no, mounting to 5 billion pesos. Ang isa sa mga rason nga ginatudlo ko nga nagtaas ang mga budget naton is because yung makabanan, no, sang sining Mandanas versus Garcia case sa Supreme Court. Kung nga ang ati nagtinilaas, no? So ang aton ang budget sa bilog nga pungsod Pilipinas. 18 minutos sa kaligid sa tak ng kalasyate diri sa aton sa ringa palatuntunan sa Zona Libre. Sa aton sa ringa mga kabombo ka mga Star Nation, matapos ang pagpanawagan sa aton nga mga Grand Draw winners, no, sa enhanced swerte sa palengke promo na bato na sang 192 ka mga winners sa 24 ka mga syudad ka probinsya sang bugos sa pungsod. Ang kabugusan nga 1,080,000 pesos nga guaranteed cash prizes. Dari sa Bombo Radio kag sa FM Bacolod ang nagbato na sang kasyahan. Amo ang masunod sa mga guaranteed prize winners sang 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, kag 5 ka mga winners sang 2,000 pesos kada isa. Amo ini ang final nga balance sang 6 million pesos sa total. Now prices kagi pragtag sa enhance sa swerte sa palengke. Second quarter promo sa Bombo Radio Philippines. Sa liwat, congratulations sa mga nagbaton sang ilang mga premyo sa enhance swerte sa palengke 2021 Grand Draw diri sa aton area of responsibility. So congratulations kids sa kay Maria Rona Sambitan, tagdaog sang 20,000 pesos ang purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City. Helen Palma sang purok Pagidait, Barangay 29, Bacolod City, tagdaog sang 10,000 pesos. Desiree Bangkilyo sa Barangay Baliwagan, San Enrique, Negros Occidental, tagdaog sang 5,000 pesos. Ang mga concession prices naton sa Agripina Longgakit na Noe sang Totong Forlonok, Barangay Filisa, Bacolod City, Noe Espelagao, sang purok Santol, Barangay Bandalagan, Bacolod City. Marvy Moses Sardinico, sang Parawan Talok, Bago City, Negros Occidental, Maria Army Salvi Aligen, sang Purok Migugmaon, Barangay Panukoy, Bacolod City, kag Sheila Ansag, sang Crossing Martisan, Cadiz City. Ini sila ang matagdaog sang tag 2,000 pesos. So congratulations kay sa inyo tanan-tanan, no? So naga-enjoy na sila, no, sa pagbaton o kung sa after gati nagbaton sila, no, sang ila sila nga mga premyo diri sa bahin sa estasyon sa Bombo Radio. Awarding kay inasang aga. So wala sang hocus-pocus ang promo sa Bombo Radio Philippines. Sa mga promo sa ibang nga mga radio network, hindi mabatian sa radyo kung wala nakamato na o kung wala pa ang premyo kag kung sino o mga nagdalaog o may nagahambal pa
nga ila ginapahibalo pinaagi sa pagtawag sa telepono, no, ang ila siniya nga mga winners. So ti daw hindi mapatihan. So ti diri sa Bombo Radio waay sang hokos-pokos. Tiara, no, nabaton tara kag ginpakita tagid na, no, sa on air, sa Facebook, no, ginisip ta isa-isa ang ila sini nga mga premyo, no, diri sa awarding kaida nga ginpatigan diri sa Studio B, no, sang Bombo Radio Bacolod. So sa mga kautoran sa naton padayon sa gyapon kamo nga magapadala sang inyo sa mga entries para sa aton sa ring 1-2 panalo part 20 promo sang Star FM kag Bombo Radio. Araw-araw balde-balde pa premyo na may kashigahan pa. So ang promo nga ini may kabugusan nga 6 million pesos man nga premyo nga paragtag nationwide. No? So aton sa ni simple lang gid, maglakip lang sa isa ka puti nga sobre sa masunod sa ni nga mga proof of purchase, no? So masunod nga ba proof of purchase ibutang sa puti nga sobre kasubong sang isa ka empty standard Paulicon label sang Silver Swan vinegar. Dugangan niyo na sa isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams o 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry, no, isa ka empty standard Paulicon label sang Silver Swan vinegar kag dugangan sang isa ka empty sachet, no, sang Silver Swan wow sarap pilian nyo lang in 4 grams o 8 grams isa na ka entry. So sa Silver Swan sukag puti sarap asim kag Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning siguradong wow. Pwede man, no, makalakip dira yung makabalan sang isa ka sticker o kon coupon sang Orocan. Isa ka entry, isa ka sticker, isa na ka entry. Ang sticker nga makuha ninyo sa tagsa pabakal nyo sa mga produkto sang Orocan. No? So ang coupon, iatag sa inyo sang cashier. So ang coupon nga napagkit sa nga promo sang Bombo Radio, pwede gid nga ipasakop. Sticker o kon coupon sa Orocan, isa na ka entry. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Kag syempre, no, arada makabanan pwede man makalakip sa isa ka empty sachet sang Rexona Dio Lotion sa bisan nga variant. Isa ka empty sachet sang Rexona Dio Lotion sa bisan nga variant, isa na naka-entry o kung isa ka empty regular sang Rexona kon Junior nga roll-on sa bisan nga variant, isa na ka-entry. Kag of course, no, sa makabanan ang Alfonso Brandy. So isa lang ka bottle cap o kontakop sang Alfonso Brandy, isa na naka-entry, no? So isa ka bottle cap o kontakop sang Alfonso Brandy, isa na ka-entry. No, so muna ang first batch ang ato sa ring nga proof of purchase, no? So pili lang kamo kanyo sa galakip, no? Karo dugangan naton ina, no? So after nga may napilian na kamo dira, no, nga mga proof of purchase sa inyo sa ring nga mga entry sa panglawag naton, sulod na sa puti nga sobre, no? Sulod sa puti nga sobre, silyuhan sa bayo sa likod sang sobre isulat imo sa ring nga kompleto nga pangalan, address, signature, ang contact number, ang pangalan sa proof of purchase, no? Week number 5 na tasubong. Sa pagpumaton sa inyo sa entries, prong ginalawag naton ang nagpaladala ini sa week number 4. No? Sa title sa promo, ang 1-2 panalo part 20 sa Star FM kag Bombo Radio, kag syempre, no, sa mga kabanan, i-address man sa Bombo Radio Bacolod. Ihulog sa mga designated drop-box centers, bisan din lang kamo diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. O kung mismo diri sa istasyon sang Bombo Radio, aral lang kami diri sa bahin sang second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Syudad sang Bacolod. Pero widening drop boxes naton sa babawa sa second floor kundi ara sa garahe, no, sang Bombo Radio sa kilid lang. Dira kamo hulog. Ara ang drop box center sang Bombo Radio kag Star FM Bacolod. Sa gyapon ang sekreto diri, the more entries you send, the bigger chances of winning. Oras sa 25 minutos sa kaligan sa Takda Alas 7. Inyo sa brata ato sa mga headlines. Pabalik naton. Una to kong report di Bombo Ansindol Surilla, no? Sa bahin sa balita sa government center. Ang mga quarantine centers naton, no? Sa 22 na lang. Kag may 5 ka midway facility naton. Mga kabarangayan nga sa gihapon, no, na maintinar ang 0 case ang COVID-19. Magabalik kita pagkatapos kidamang sini. Stand by. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo,
tungod sa pandemic COVID-19. Ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites and it's all for you in the evening and with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information
participation in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang gusto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamati. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Pabalik tayo sa aton sa ring pagkalagad. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 35 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Sige, this time mabit check na report ni Bombo Ansido Sorilla. Ang 20 ka mga quarantine facilities na ton, no? Subong duha na lang. Kag may ara pagkikita iya makabanan sang kwan, no? May ara pagkikita sang 5 ka mga midway facility. Ang mga midway facilities na ton, isa na bala sa mga example na ton,
ang dira bala sa may bahin sa area sang Barangay Alihis, no, sa may syudad sang Bacolod, no. So medyo kompleto ni sa gamit ang aton nga mga midway facility. And dalon ta na lang no ining sa gihapon no nga pag-maintenance sang 20 ka mga kabaranggayan sa bahin sang syudad sa Bacolod ang 0 case sa gihapon kon COVID case ang paghambalan. Grabe no. So ti nami no sa 61 ti malapit sa tunga no ka barangay no malapit sa tunga ka barangay sang syudad ya sa Bacolod ang 0 sa COVID. Ti ang iban sinedra mga kuan na lang na no nagtagduha tagtatlo ka mga kaso no. So single digit naman nga gani. Kita mo subong gani daw naka-record na kita sang pila ni 17 I think no kaso sa COVID-19. So ti kuan na gid man no nang naganubo na gid man nga naganubo no ang aton sining mga kaso no bisan diin ka lang bilog Pilipinas 940 na lang gani. O 17 ang Bacolod do subong sining adlaw. Sige, check tanay si Bombo Ann Sidol Sorilla ngot sa sining report. Bombo Ann, may gabi please come in. Bumpons na na gidman nagsarado na gidman ang kalabanan sa mga quarantine facilities diri sa ato sa may syudad sa Bacolod. Ini kasunod sang tayuyon man nga pagnubo sang kaso sang COVID-19. Sa confirmation gani ni EOC Executive Director M. Ang, from 20 ka mga quarantine facilities nga amo ni siya ang ginaakomodaran sa mga kauturan tra, like for instance mga apor no or ang mga nagapauli diri sa aton, halin sa 20 bumbupons nagduha na lang gid no ang nagabukas subong iya nga quarantine facility, and 5 ka midway facility. Butang balon isolation ina siya no, isolation facility. So all in all, so no iya sa Executive Director sa Emergency Operations Center, 7 lang gid tanan ang nag-ooperate. Kay man ti kay balo man kita tanan Bombo Pons nga everyday makit-anta hambal mo gani nubo na gid man subong yang kaso, halin pa man isang tinadikdan pila na ini kasimana, rason gani nga nag-alert level 2 na kita nga wala na kita ya sang duro pa or madamo pa iya nga mga restrictions. Subong ya Bumbupons kung fully vaccinated ka ati okay naman lang magsulod ka sa aton riya sa may syudad sa Bacolod, why naman lang kinahanglan gani sang espas no, magluwas na lang girabi kung mag by air ka o travel kay man ti magpa ka sa province, ang province ga require sang espas. Pero ti amo na lang ginakapos sina subong Bumbupons no. So makitaan man mga quarantine facilities ta nagsarado na gidman kag jutay na lang ang ginabuksan Bumbupons, especially mo as reserve kay ti weta mo ginapangayo no. Correct. Mag-spike naman blang kaso ta. Oo. Amo maragani no, pailayo lang Bumbupons, pero ang hambal diri sang EOC Executive Director nga mayara na sila Bumbupons inabalang sa Abada Sky bala dumduman mo ining evacuation center, gina-ready na siya kay why na siya gingamit nga isolation facility, pero gina-ready na siya kay ang mga eskwelahan abi Bumbupons mahimo magamit na siya sa face-to-face classes no. So ginahanda naman ini ang sa evacuation center sa Abada Sky kay if in case man gid no, kay kung gamiton man ang eskwelahan abi later on sa face-to-face classes, so may butangan kaya sang mga kauturan ta if ever nga mayara iya sang may mag positibo sa COVID-19. Amo ini siya ang pagpahayag sa aton iya ni EOC Executive Director M. Ang. Before naton nga bala Bumbupons diskusyonan ining mga nagkala baranggayan BNT 9 na nin sila nga 0 COVID case sa Matian Taanay si EOC Executive Director M. Ang. Only have right now 5 na lang ka vaccination isolation facilities ang open and 2 quarantine facilities. Ang 2 na quarantine facilities are for travelers nga hindi vaccinated, nagabot sila wala sila RT-PCR. So ginatest sila kung makalusot lang sila bala
So pag-abot ni gina-test and wala ta na sila gina-release until magwa ang result nga negative. So amo nang ginagamit ta ang duwa na ka facilities. Ang isolation facility lagi subong 5 na gid lang ang nabilin. Iba na lang yun. Out of 20. Out nagsugod nga naglima na lang. Sang ini lang a week. Tuesday lang actually nga naglima. Wala pa man, but I have read somewhere, I think kaina nga news, from the national government nga daw madayon na gid by January 2022 ma-start na gid ang face-to-face classes in all levels nationwide. I cannot predict that. Depende gina sa guidelines naman sang COMELEC kag sang National IATF. May ara pa man kita, hopefully hindi pa hindi magdamo ang cases, no. So kaya man naton may ara kita ang South Hills, ang aton nga 64 room midway facility, plus may ara pa kita naka-reserve actually nga ang sa Abada Sky balang evacuation center nga convert naton into isolation facility. Subong wala ta man nagigamit because there is no need yet. But kung kinanglanon ta na we can use it. Bumbo Pons, oo. Subong niya kay in fairness bala kay tinagadubo na gid man ang kaso naton sa COVID-19 diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Subong mayara Bumbo Pons sang 29, no? Again, 29 ka mga kabarangayan diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod ang zero Bumbo Pons, zero COVID case. Diba diri sa syudad sa Bacolod? Adlaw? Come again, Bumbo Pons. Anong adlaw? Or namintinar ni nila sang ligad to naka-report man kita ni sa ila? Oo. So amo ari Bumbo Ponso para tulid sa ibalo sa ato niya nga mga kauturan ang subong 29 barangays in Bacolod City have been without any COVID-19 infection the last 2 weeks sa sulod sang duwa ka semana nga ini. While ang 14 ka mga kabarangayan mayara sang at least 3 cases during the same period. Halin ini siya bumbupon sa November 9 tubtob sa November 22. So diri sa confirmation gani sa Emergency Operations Center, ang mga areas nga mayara sang zero COVID-19 cases are barangays Alangilan, at least may named barangay ha. Ang Alangilan, kabalo ka bumbupon sa Alangilan, remote na ni siya nga barangay. Di ba layo bala nga barangay? Diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, no? So amo na. Alangilan, barangays 2, 3, 6, 8, 9, 10, 12, 13, 15, 16, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, barangay 32, 33, 34, 35, 37, 38, 40, kag 41. So, amo ni sila nga mga kabarangayan. So, ang ari naman, ang barangay Punta Taytay, Monte Vista, 4, 5, 11, 18, 19, 31, 36, kag 39, may mga record lang sila nga isa ka kaso. While ang barangay 7, 14, 17 have 2 cases. So ang amo ni siya, Bumbo Pons. So in fairness ha, tagduwa, tatlo. So majority yan na subong sa mga kabarangayan naton sa may syudad sa Bacolod ang 0 kag may 3 or 2 lang gid ka mga kaso, no? So amo ni siya, no? So in fairness, kung makita mo ang quarantine facility nagsarado na. Ato na to gani bumbupon sa mga BHW. In fairness, manibla sa mga BHW nibla kaluto sang pagkaon bumbupon sang weekend ganito da medyo nagasadya na to sila nagulo outing sila kasi in fairness ha, sobra man na sila lapit man 2 ka tuig nga naga-serve man sila balahaw. So di para sa ilaya do ka at least na nagkulukalma subong ang kaso, so hindi naman sila maayaw-ayawan, no? So ana makita ang gid kag sa mga kabarangayan amo ni dapit na gid magkatunga, no? Sang barangay diri sa aton sa may syudad sa Bacolod 0 na gid ya, and may pila ka mga barangays may tagduhan na lang gid ya kag 3 ka kaso sang COVID-19. So makit-an mo na gid siya ang pagdubo sang kaso, no? So, how's that, Bumbo Pons? Sige, hon talag niya. Kay subong adlaw,
17 na lang ang record 17. ang kaso for yesterday ini bumbuan, no? Late sa kadlaw. Post ang DOH naton. DOH. Region 6, no? So sige-sigihon ta lang, inamin ko nga sige-sigihon ta lang ang kooperasyon kag pa-observe sa minimum health protocol. Subong kay asin halog na gid, no? So kita nyo why na kita mga kwanda, no, mga face shield sulod ta sa malls. Mas lang gamiton ta, no? Kag may backtrack kada wala ti kun ita ka taga Bacolod, sulat kada sa lagbok nila. So dao mo na nakatawhay subong. Pati mga gagmayng bata tiara na sa mga mall. Umugani. So amo nang ginahambalan galing sa EOC, nga hindi lang mag-complacent, hindi lang magkumpiyansa, bumbupons, no, kay may COVID. So ang cooperation importante, ang vaccination kita mo subong nagsugod naman gani kay na bumbupons ang pa-booster sang luwas sa mga comorbidity, ang mga senior citizens kay sila gini perming ginauna mo. And then kung mga kitaya nga yara sa regular abi mahambal naton nga hindi man kita senior citizen, why man kita comorbidity, medyo pulo pa iway kita, kay most likely ba si December, January, maka-booster naman taya, no? Pero ginuna ni Anay, kay Ina, especially, ang mga senior citizens sa Bumbupons, kaya maka-booster shots sila. Di ba last week to, ginuna to ang mga frontliners, mga medical, no? Frontliners. So, and then, may mga comorbidities na subong kag mga senior citizens, pwede naman. So, amo na, ginaamat-amat lang ni Bumbupons, no? Samtang nag-aamat-amat naman luligwa ang aton iyang sitwasyon driya sa hindi lang sa syudad sa Bacolod, sa Western Visayas, kundi pangin sa Bugos nga pungsod Pilipinas. Magbuti ko no si Arke, saan umalagaw man? Oo, sa Kwan pa. Maybe ba si mga next year? Kung magtawhay na gid bala Bumbupons. Kaya kabalo ka ang mga Kwan, ang mga gagmay, ang mga kabataan, di ba lang ginabaksin, subong 12 to 17 years old, no? Yung mga gulugagmay na yung mga kabataan, pulo pa iway lang anay, no? So, amo na, Bumbupons. Pero subong ha, damo mga kabataan nga nagalinagaw na, no? Ginabit-bit na sa mga jeep, no? Kag sa mga malls, ginasulod na. Kahit pwede na mo, ginabaton na. Anyway, Bumbupon, sa morning update, report natin yung madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Dari sa ato sa liga pagpalagad, ti siling ni Sir Ben, ayaw kumpiyansa. Wow, ti sakto gid sir, no? That's why nga ti aton may makita lang tama kabataan, ti siyempre do medyo daw makibot ka man ba? No, kami mga toddlers, no? Nila mga kabataan ko, gagmay pagit gani, no? Toddlers ba? 1 to 5 years old, no? Ginalagaw sa mamos. Pero nakita naton may ginapasuksukan man nila sang kuana, no? Sang face mask. No, ang ila si tagsa ka mga kabataan, which is nga ti okay man no? Nga mapasuksukan mo sa face mask. Pero kung pwede pa, ti bagulatan ng alert level 2, no? Ano ginang dali abi naton man, no? Mapalagaw gi kita kung ilagaw ti mga kabataan ta. Hindi man tayo abi ka kwanda, no? Kapakot. O sang mga swerte tabla. O sa matag adlaw sa niya nga tanan. As always, no, tiyara man Japon ng aton ng social distancing or physical distancing. Ang siyempre pag dumili sa mga tipon-tipon, sa mga restaurants mag-dine-in kita, no? So easy to itaman sa mga restaurants da nga hindi ta kapagusto kwanda, no, nang pasulod sa mga customer. Basi malagas kamo bla sa dako giginansa ti anhon ta na kon magtinaas naman ang kaso ta. Ti siyempre balik naman ta Japon skanding. So muna bala, no? So kung ginahatag na ini sa aton nga daw medyo halog na kita gini kita hugot, no, ang sitwasyon iya naton, so tipigan taman. Hindi taman pag-abusaran. Ti ano ginang dali no? Makakadto kita na sa ulihida. No, wala gid makabanan sang may kwanda, no? Sang may makapugong na sa aton, di bla? Tanan kita dira gid makadto. So hindi talang anay pag dalion gid, no, ang aton sining kuana, no, nga excitement sa bahin sang sining pag kuana ton, no, pag halog na sa aton mga restrictions. So we are in the alert level 2, no. So pagbaligya sa mailim nun ti do hasta na alas 10, no, sang gabi pwede na maka inom-inom. Pero ti amana situit man sa gyapon, no, nga
inom lang sang insakto. No, hindi patama. O kay ti ilaing gid nga mag-drive ka kon way ka nakainom sa nakainom ka. No, ang disgrasya mo nabla ang point ko balati nagaka-disgrasya gani ng way ginom. No, ayan pa nang grabing tungging kag hubog. No? So mula na simple nga logic ina. No, ikaw gani nga way ka kung isa gainom ka kadisgrasya gani tihan pa kun nakainom ka. May paghalong mata sa gyapon do ti kinahanglanon mata sa lawas ta mo. No? Ti aton man bisyo. O tilangan punggan mo na kay bisyo sang lawas mo na. Di ba? O sige. Anyway, ti mga panugyan nato bastante makita sa panugyan niya nato. So bantayan ni nato na sige ta Japon vaccination ta, hindi man ta pagkalipatan ang ikayong lawas naton kay ti ang the main purpose no sang vaccine although hindi magidya sila nga matapos gidayon ang COVID kung mabakunahan ka but bisan pa paano may mga antibodies ang lawas mo da nga kung magsulod ang COVID sa lawas mo ang virus no may mga antibodies ka na mangin mild na lang imo nga batsagon ay hindi na mangin severe nga matamaan ka. Kung isa daw nabalaan naton ang kudiinto nga may comorbid o may balatian o grabe man abusar sa lawas niya, mainom, masigarilyo, no? So amo pa tong way nagpabakuna. Di isahon lang siya igo dayon. Way nadamo koskos balungnos. 50 minutos sa nakaligat sa tak ng alas 7 diri sa ato sa pagparagan sa paratuntunan Zona Libre. Sektanay no si Bombo Franz Andro Burgos sa bahin sa pahayag no sa Vice Mayor sa Banwa sang Isabela diri sa babayan sa probinsya sa Negros Occidental kay kanang tabala no aton panglinglingon tabla ning mga magagmay nga mga munisipalidad amula ni kagagmay sa mga munisipalidad like sang La Casillana La Casillana I'm sorry no Isabela no pareho sa Banwa sa Isabela pero do mga ido man kag kuring nga opisyalis gali no. So ang supplemental budget nga gin-request sang Office of the Mayor Doc Irene Montilla no wala gid papasar sang ang bayan sang Banwa sa Isabela binyo ha amula na Isabela pero grabe malinyanay sa politika man na no ang sa administrasyon kag sa oposisyon. Ini rason gati gipangayuan sa lista si Mayor Montilla sa mga GO pero wala ko na nakahatag. And ang lain pagid kay ang SB wala budget dito iklaron tabi no di siya Bombo France wala budget sa 2021 o kon sa palabuton nga 2022 wala gitagaan sang budget sang Office of the Mayor no so ti kalimbawa sa ido kag kuring na no ngaway nagabout may mga miguhay man pero to kalabanan gay naway gid no ang ido kag ang kuring so ti may complaint diri si Vice Mayor Renato Malabord Sr. So anyway ti yan ang negasyon so kay ti gipalabot siya sa tapos sa media para atis no mabalaan man sang kabukusan nga mapumuloy sa Isabela nagkakatabo dira sa Ilasubong and ti pat after naton present ini kuanta man sansa no nga mapabati ang kampo ni Mayor Doc Irene Montilla kag ti ko na pa ma-comment da kung may makomento pa ng DLG pero subong do ang pamangkot ganit ti kinanglanon pa bala ini nga mag-inamok tas ni no alang-alang sa mga pumuluyo dira kung may mga job order ti hindi man na madula no kay may ginabuligan man nga mapigado na to mapumuloyo nga makatrabaho bisan pa paano pero o nga mga ghost employee ti hindi kitas na no so amo na nga ang kapid sang korupsyon kun may ara no I'm not saying nga ti ara na katabo sa bela ha no so ako ginasample ko lang na so check ta this time si Bombo Franz Andro Burgos sa saring report sa saring presentation sa kampo ni Vice Mayor Renato Malabord Jr. Bombo Franz may gabi please come in. Bukod in ano naman no pasiling natin based na naging problema no sa isa ka Banwa naman dito sa probinsya sa Negros. Especially sa bahay sa Banwa sa Isabela no. Kaya tinani ka mga SD members sa ilan nga BC Alcalde nga nagpanawagan ko puro po nagkakatigan nagpag-example ng talagang ito sa pila ka mga concern din ng mga individual na nung sining problema no sa ilan sabi nga yung pangyampanguluhan na nabubukod no, sa Isabela. Kaya because
problema pinibukol ang listahan no sa mga matultuon din pala numero sa mga job order workers sa dira no sa bahid sang banwa sa Isabela. Kaya ang ginapasok ni bukol sa nasaguliang bayan sa Isabela nga ginapangayo bukol sa sweldo kasi dumuon dala sa inadlaw. Nga ginatrabahuan sa mga job order casual so mga job order workers bukol starting from January 1 o Enero 1 to Octubre 31 sa tuig 2021 bukol. Ginatanaw ini o kada posibleng nga mabasihan dala bukol sa mga kakonseho. Kung ano rin man nila kadako ang sweldo, no? Sa mga nasiling ng mga job order workers, kung ano ni kadako ang kantidad ng nila bumukol nga posible na pasar na pinanglan pagkaroon sa konseho, no? Ang busiling ng bumukol, ang budget para sa sweldo, wala, no? Sa nasiling mga job order workers. Kaya ang katapo ng mga sunduri ang bayan, no? Sa Isabela, sige na kung na bubukong sa 3 kabilog, no? 3 ng mga SB members, na mismo nilang ang vice-alcalde nga i-convert vice mayor si Renato G.R. Renato Malabora Jr. Bukol so kung si G.R. Malabor di Bukol, no? Sila ni Councilor Francis Dol Malabor, namun ni Chairman sa Committee sa Silan, si Councilor Enrico Stapnik na Committee Vice Chairman sa si Councilor Donel Magayon, nakatapo man sa Committee Bukol. So, apat ni sa mga katapos ng SB sa Isabela, ang pinaayon ng nila bukol, yung mag-hapati sa listahan, ang alcalde sa Isabela, na si Mayor Doc Irene Montilla bukol. Kasi ito, ginag-clarify nila bukol kung pinagin naman ang number sa mga job order workers, kaya sinuman din sa listahan, may ari ini 447, no? O 447 na mga job order workers na wala. Bukol. Yes, go ahead. Yes, po, bukol, no? Na wala ng swelduhan. Kaya 447, wala pang swelduhan mo bukol. Kaya because wala sa napasgawan, wala ang konseho magpasar sa supplemental budget na nagalabot ni bukol sa 3,393,717 pesos, no? Susunod na doon, 3,393,717 pesos. May 0.28 centavos pa ni bubukol. Kasi sa bailo, no, ara lang niya galing bubukol sa 1,880,012 pesos and 19 centavos ang napaparte ang sobrados milyones din nagkaito. No, kaya mo na pamangkot. Kaya ang ginahinyo ng mga SB members, kung wag tatlo ni ka mga SB, wala nga nila ng alcalde, kung diin na ni, no? Ang mga ginaklarify nila bukol sa gusto man nila hibaluan, kung hindi na ito natabo sa 2 milyones, masubra, 2 milyon masubra pesos bumukol, no? Sana kililing nga pasaro ng supplemental budget, na sa balwa sa Isabela bumukol. Kasaan una sa pasar? Actually, bukol, no, ng instinct kung saan hindi napasama bukol sa so, wala din man siya na specify kung saan wala siya bila ng pasar. Pero bukol since January 1, siyang na sweldo tani, no? Na ginatrabahuan sila bukol sa mga job order starting from January 1, unaging adlaw sa nabulta, isang 2021, tugtog sa October 31 na dapat ituon sa mga job order workers sa bukol. Okay, no? So, tigin na question nila, no? Kung diin ang pilato gani ka milyon? Mga 2 million plus, no? Kaya sa pasarong gusto pasaron bumukol na budget is 3,393,717.28 pesos. No? Kaya para lang niya bumukol na pasar, 1,880,000 pesos. Sobra lang. Walang na lang niya pasar sa sosyo. So, mo nang ginapangitan na. That's why, mga liwat supplemental budget, si Mayor Montilla, amo na nga why na nilagin papasar, anay? Yes, correct, no? Kaya mo na bubukol. So, tingnan natin yung mga SB, at mga SB na ilang isa sabi kaya tayo rinako mga kontinyor. Sige na, sa bukol, no? Nag-alita sa listahan yun. May pakita pa sa labong bukol sa other order workers. At mismo para na sila
allowing speaking, in short mo from transparency nila. Oh. No? Para makati ko sa di wala di ba sila kung ano ni ila na nakausap mo po sa sini ng mga members, no? Ito-order nila sa pangayon sila sa listahan. Nagagawa sila niya kung nila ipabutsyal, no? Kasi talaga ipakita mo nila kung sila sa panguluyo na isa nila na ang budget na may nakatuan din, no? Pero bukod may pangalan ng sa akin, no? Sa mga nagisayan itong Calde Renato de la Portillo. Nalungkot din bukod sa kanya sinapon nila no? Pwede sa issues no? Sa nila, nalungkot sa supplemental budget para sa mga border workers, mga border workers sa Pumpuson. Mga konsehal, wala kaya budget ang council sa Isabela ever since pagpungkol namon. Ang amon niya aid to barangay is 1,000. Nag 1,000 lang. Pwede kami nakatagati next time. Pero siguro sa nila ni mabalaan, kagasakit mga sa mga balatsado ni mabalaan sa buwan. Subaw na nga ba dahil wala mga nila pa-preskon, yung banya walang kami ginagaan budget. Tanan nga kami-meeting nila, tanan yung meeting namon, kami ang katubay sa ano, kami pagkaon, kami tanan. Kasi na taon yung subaw nga mo ni budget niya, i-check nito next week or ano. Makabay kami ang wide kami nga, pinabayaan kami, kasi siguro kita mo nila nga hindi kami isa ka political position. Kung makata ka mo sa Isabela, kung makato nyo ito, random tao, kasi sampling na kamo 100 ka tao, kung makaton, kung kapabaya kami, ako niya, why kaya ka, marsildo ko, kulang pa na yung sildo, kaya katabuhi pala sa Sintamel, kulang pa na yung sildo, kaya ginapangay isang tao, kaya why ako sa ligan, no? Ang amon budget, iskan kami personal gatag sa pamahong mag-committee meeting, mag-committee hearing, mag-committee sa hall. Ang 60,000, ano bala ka, gamay na bala nga gakadtong tao sa ino, wala pa yung ginansya, wala mo ko pamilya, no? Ang ako niya nanay ko malang, mangod ko malang, wala mo ko asawa, no? Wala mo ko kabataan. Ano nakasakit sa amon niya, balon niya, no, action, no, no, action talk only, kaya biskan sa board member na, ang balan kami nga, ikaw, ka board member, biskan isa ka waiting shed, wala ka maging pain mo. Pero, mama ko to, ako pinakabata, board member sa last time, at the age of 25, 26, mama ko to, kasi okay pinakadamo nga scholar sa history sa province of Naisenta sa mga board member. Kaya I have 650 scholars within 3 years lang. Pwede kaya nag-scan piso, ay kami ginagawa sa kabansang sa probinsya niya. Dahil niya, tangan siya ba dito, katugin niya sa scholars ko. Si White Makotod, physical na ipakita sa ila, hasta subong. Pero, si Duway ko na yung baton, si White niya ka amar sa si Duway niya ka gasto personal sa alin sa pag-remember, hasta pag-vice mayor, wala ko yung gasto personal para sa mga gulo. Tanan niya ginabulit ko, isa ka mo kato mo sa nila, kung may timingan, kumakot sa tao, ito, nagkakatabi ito sa mga Okay, Bombo Andrew? Yes, Bombo Boss, no? Okay, ron ko lang, diin sila, ano nga tuig nga wala sa gitagaan budget, subong, 2021? Ang SB? Yes, I think Bombo Boss, kasi ito amuli siya, no? Ang gusto lang ito nila, dikit ang nila ni Bombo Boss, nga do, ginahingyo man. Sa bahay, for example, sa border, at since January 1 hasta sa October na. Kasi ba't nga sa ila ni Bombo Boss sa council, gradually siya bumupon sila nag-admit sila nga why no budget ang council. But doon man sila specify ibubukol sa kung saan o nga tuig. Pero subong iti bubukol sa subong nga tuig, ito 2021, na medyo napaslawan sa bumukol sa event camps na makaagom o makabaton sa budget para sa konseho bumukol. Okay. Tido ka na sa lingguan. Ko daw, basta ganit man nung ilapit ng eleksyon daw ang issue sa mga LGU sa gaglinuwa, no? And di kita magpati nga matabo na Isabela, kagamay nga banwa, no? Pero daw ay pa naga-unite. Yan sa mga ganit bubukon, no? Di
mugin ako na mo, no, sa may mga kanya-kanya at sila ko na bumukul sa mga pakulo basta nagahilapit ng eleksyon. Yung mga malinong mga banwa, makibot kita galing may amuli gila katagko ang mga isyu, no? Suti, bumukul no, ginatinguan mo na ito lang makuha ang nabahin sa na gina-question din, no? Especially sa kaya Mayor Dong Irene Montilla. Kung rin man bumukul sa na matutuod, no, na istorya sa likod sa mga legasyon, no, nga wala na hindi man wala ginapasar mo lang bumukol sa exact amount naging istoryahan sa konseho dra sa Isabela bumukol. Tikay kumo wala sila gintaan magtagaan budget, nag-ayo supplemental si Mayor Montilla. Why man ilagin pasar do mo na? So daw mo ginahin. Hindi kita guro bumukol maglayo sa mula na hugahan sa guro na hitabo dra sa banwa no, pero may mga ginaguro bumukol, so may ginaguro sa likod bala, no, may nagkakatabo ginaguro sa sulod sa sililing nga banwa, pero hindi na ginatang bumukol sa masulod kung ano gini matutuog yung storya mo, no? Kaya sila man yung bumukol sa kabalo sa nga proseso dira, tagang matutuod nga mga nagkakalatabo dira no, sa sulod sa sililing nga banwa bumukol. Sige. Tikuan talaga sila Bombo Franz, sang payag man sa Mayor Montilla. Anyway, makwagit tabwas, labuton na gini sila para masabat niya man ini. Yes, no. Dati, titingan ako ni Bumukol, no, basi pa lang kung makasabatan na tunggal natunggal, no, mga samahin nila, kung ano gina ni Bumukol saan ang tutuod, no, hitabo dira, kung nga, ang hindi nga mga natapos ng SB members, nagbuwagin mismo sa ilan yung mga na Bumukol. Sige. Salamat, Gid Bombo Franz. Yes, Bumukol, para sa panalagad sa Zona Libre ni Bombo Franz. Sa Burgos, para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Franz Sardo Burgos. Niwigin cater tala niya, no? Kay karon makuan man ni karon, no? Mabutang man sa alang-alang, no, ang mga sweldo sa mga job orders, no? Job order sa banwa sa Isabela kung hindi pa pasar ining supplemental budget. Pero sa ginatawag in the name of transparency bala sa panghimanwa, no, may man niya may transparent meaning to lang silangon kay bla. Kita nyo ng ang plastic, no? Gina-cover na gani sa aton nga mga kung taga-anta sa una libro bla sa mga eskwelahan naton, magbakal kita mga notebook mga ledger mga record books naton, no? So ginaputos naton sa plastic para dugay magdaan amo man sa mga libro, no? So tiya mo na blank trabaho sa plastic, no? Ibutang mo na sa mata mo, no? Ibutang mo diyo na paglantaw mo na sa pero sa kristal bla, parang kristal tubang di 4 kristal diyo. Paglantaw mo na iya kitaon bla, no? So amo nang bot sa lingon na transparent, no? Kung sa pangimanwa dapat transparent pan kita, no? So why ta dapat taguon da kay nga once ka may taguon kada, no? Kag let's say for example so hindi man ni si Isabela kung sa isa ka LGU nga may mga ghost employee, di ano man bing tawag musna, no? So, ang tawag ko maduda na, pumuloy maduda na, may corruption gid, no? Kanagakalanabo, mo naman no? But, why pata kabalo, sang sabat diri sang chief executive, no? Kung mayor sa banwa sa Isabela, akon ginakuan ko lang nga hindi ni matabo in general, no? Sa mga LGUs, sa bilog sa nga pungsod Pilipinas, no? So, kay nabalato do prerogative na sang mayor yang may GO siya mo. No? So bisan rin ganyan sa atong Bacolod, may balangay ta rin konsehal sa Bacolod nga. Why na ni man konsehal kuno? Duway na ni subong sa council nga ang GO ya kuno gani, bisa why na sa 80 bilog mo. Hamakin mo yan. Magsweldo sa GO pila na 15,000 kada bulan o 10,000 kada bulan, ba may 80,000 sa kada bulan. Puna mga pumuluyo na iha sa mga barangay. Kung nga bagati ginabulsa niya na. So, J.O. man to, pero pumuluyo sa barangay. Nabla nga may buligan ka na. Hindi bla? No? So, presentation pa man niya. Anyway, piyak pa lang kita nga side, no? And hopefully tomorrow, makuha ta ang side man ni Doc Mayor Irene. And fairness man niya sa iya. No? To be fair man niya sa aton, no? So, mo na panawagan naton
Mayor Irene Montilla, no, kung hindi lang sila nga ti ang imong kwanda, no, ang imong administrador ang masabat, dapat ikaw gid ya, no, kay ikaw yung local chief executive mo, mayor, no, sa Banwa sa Isabela. May mani kay at least mabatian da sa imo sa nga mga pumuluyo, no. Sila ko ni kagamay nga Banwang Isabela, pero grabe pa mga kwandere, no, pungganay. Ti ano gid bilang una, no, ang wala gin papasar ang budget sa GO. That's why nga ti wala ginatagan sa budget sang city sang municipal mayor sang Banwa sa Isabela, kay mayor gid yung budget mo, no, wala ginatagan ng office sa sang guniang bayan. So mo na ang rason o kon di basi wala na pasar, no, ini, no, kag tinagresulta man, no, nga wala may sakita ang budget by next year. Namo na. So sa anyway, ti pamuno pa man lang ini sa one side pa man ang kita. So we will make sure, no, nga makuhaan taman sa reaksyon dere ang pihak nga kampo. 10 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 diri sa aton sa ring pagpalagan sa palatuntunan na Zona Libre. Sa budgeting naton, so dapat mayra ginayatan ni, no? So sang ginatawag nga bottom up budgeting naton so pila gani, no, ang aton nga nga bilog sa probinsya naton. We have 82 provinces, no, sa bilog sa nga pungsod Pilipinas, no, kag may automatic budget allocation gali na ng 500 million, 100 million kada isa, 145 cities, 50 million kada isa, ti ariyo 1,493 municipalities nga may tag 5 million pesos kada isa, kag may 42,046 ka mga kabaranggayan, no. So amo ning natalakay to gani sa Senado, no, sang pungsod Pilipinas, no, gagipungnahan sang Senate Presidente Tito Soto III. So sa budget, no, hindi ginamimo gali nga ti wala budget ang mga munisipalidad ta, no, kag aton sa mga syudad sa city gid lagko, no, nga budget allocation niya from the national government ina, no. So muni magurong ilinawa isang mga elected public officials na kay kadragko sa mga budget to, nanok mo na silaw sa kwarta, no. So dapat ko, no, maka-learn ng kita sa ginatawag nga ano na gani nga bottom up budgeting scheme, para nga ti maka-empower ko, no, sa mga LGUs ti may man niyo. So ti sa balaan naton gali diri nga di speaking sa mga budget ni pasa, pero ang supplemental budget ya, di ba kuan yan, no, ng kuan man na pribilehyo man sa isa ka mayor nga mag-request sang supplemental budget, no, provided nga mahatagan ina tanan-tanan sang ginatawag iya makabanan nga klaro nga eksplanasyon, no, ang klaro, no, diri nga eksplanasyon kung paano nga maka-request ka sa supplemental budget. Although national government, no, kita mo sa aton nga mga revenues na income ta, no, daw 60-40 na, no. So 60%, no, ang ginahatag nato dito sa national government sa aton revenue speaking sa revenue, mga collection sa taxes, no, sa mga business permits dira, no, tanan, no, basta revenue sa kun income sang isa ka syudad o isa ka banwa, and sumahon sa isa ka tuig ang 60% sina ibalik dito sa hatag sa National Treasury, and ang kwan sina bilin ti aton, pero kabalik naman ang National Treasury sa national government sang 40% sa mga LGUs, no, sa aton nga mga LGUs. So dapat ti kuanon giding aton nga mga budget, no, isito itagid nga mag-igo ina, no, kay ko isa sa ginapapasar nga budget naton in every city and municipality may mga kuan na mo, no, may mga aman na nga mga programa to isa dog ka short, no. That's why nga may mga supplemental budget o kita mo ni mga advice nila. So kung natawon naton diri sa bahin sang pila ka lugar di gina-apply tanana, no, like sa probinsya man. Ang probinsya yati damo niya permi budget ang probinsya sa Negros Occidental, no, sa income lang niya, no, kung wala pandemic sa mambukal niya solve na ta. The same time sa sudad man sang Bacolod, no, ngati
nagaupod sini. Ti sa probinsya damo no mga lugar da naton like sa Malagko nga city Silay, Talisay, Sagay, Victorias, Kabankalan. No? So ti amo ning isa sa mga gina-example no sang pila man naton sa elected public officers or public officials ta. Ti okay ba na no? So ti panumdom lamang ina kay ti karon kung abusuhan mo na yung budget, ti siyempre sino makaluluoy ang tawo ang pumuluyo, no, makaluluoy sila dra, no. So hindi lang diri sa aton Negros Occidental parumdum nila kundi Bilogban, no, sa diri nga pungsod Pilipinas. Bisan dito sa bahin sang Quezon City, ambal diri, kay ti bisan nga nagfile ni sila sa naglanayan nga posisyon ni no may obligasyon man Japon ang aton sini nga Senado sa pagpanumdom sa LGUs ta no nga tipigan gid kag ang bottom up budgeting amo gining iga-apply kabalo na mga kabalo na dira nga ato mga local chief executives kay hindi mangin korupsyon ang utok sa nagapurungko nga mga opisyal panumdom sa pila ka mga senador nato. 15 minutos sa kaligan sa takdang alas 8 diri sa ato sa ringa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Hatag tanay pilak ba paramdom pabalik ta standby Bombo Dennis Rubica, Bombo Grace Lynn Lobaton. Mga reports man ko ano ton no sa Provincial Capitol kag sa patrol. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Standby. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon,
makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent,
Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inikaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo bisan wala pa sa makakita sa Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Secretary Sam sa Bombo din na Sorbica sa Piakalinya ang vaccination sa probinsya. Checkeron ta naman na. Okay, last week to dabo ang nabakunahan naton, no? Okay, dula naman ta Bombo. Sige, no? Bombo rin sa mga balita sa provincial capital. Please come in. Wambo Pons, may pag-improve gid man karon sa vaccination program no sa atong probinsya. Makaligay nga din ang tanan daw gin tikdulan gid no sa atong sining gobernador after sang mando no sa presidente kati kung sino yung mga manugbo nga vaccination outcome base sanctions ng DILG, no? So for the last week Bobo Pons, no? Dako gid improve sa vaccination turnout, no? Diri sa aton sini nga probinsya sa Negros Oriental, Bobo Pons kaysa nagligad lang si Mana from
January 14, no? To November January 14. November 14 to November 21, susunod sa 8 days, kapin 157,960 na ang nabakunahan bumupons, no, sa bilog nga probinsya. So kada ko ini bumupons nga porsyento nga nadugang, no, sa aton sining target nga pagbakunahan diri sa probinsya sa Negros Oriental kay so far bumupos as of kahapon kapin 30%, no, sang 70% target nga aton nga pumuli sa Negros Oriental ang natigayon na nga nabakunahan. So ning 30.02% kung mo po sila kipanisang 548,000, no, ka mga individual, no, nga nabakunahan na. To be exact is 548,010, no, man represent sa 30.02 bumupons, no, ini 30% amo siyang sa 70% ka target bumupons, no? So ang vaccinated 30.02%, no? Ang fully vaccinated nato na bumupons kon tanaw tali sa aton sining data, fully vaccinated nato is 24% bumupons, no? Kaya nagulat ko sila sa second dose is 6%. So mani-compose ang 30.0%. So ining 22 kuning mga 24% amo ni represent sa mga kuan siya, mga lagay sa bumupos mga 408,050 bumupos. So damo gid, no, kay nag increase. So ang week this report sa Provincial Health Office bumupons, no, sa target naton nga mga 1.8 million ka mga individual sa Negros Oriental, mga 1.2 million plus pa na ang dapat i-vaccinate bumupos. At least nag-improve giman siya, no? For the last weeks naton nga pagpang bakuna bumupons, no? So may mga ara sa masaling naton nga mga banwa or syudad or LGUs diri sa Negros Oriental nga based sa record sa Provincial Health Office ang ila weekly output, no, sa pagpabakuna sa ila mga constituent kadako bumupons ang nagapakuna diri syudad sa Victoria. So mga tiga daw sila nang gapanguna, no, bertikan pa sang Victorias. Kay do nagligad sila bumupos, no? So for the last week nalapot sang Victorias ang more than 50% sang ila weekly target, na nga dapat bakuna kay sang naligan po sa tagaan silang tag sa LGU tagaan target weekly target sang probinsya, no, para ma-increase ang aton sining number of vaccines diri. So for the last week nato ginawag nato from November 14 to 21 ang Victorias nagpanguna, sobra 50% na sang target nila sa bilog semana ang na-achieve nila bumupos. May mga LGUs man nga less than 10% na sang weekly target nila for vaccination bumupos, no, nubo, no, like sa Isabela 4% lang sa ila target nga weekly target, 4% na achieve nila. Ang San Carlos 5%, ang Sipalay City 6%, ang Calatrava 7%, Candones 7%, Kawayan 8%, Tiligaran 8%, Mamaylan 8%, Bago 9%, Pontevedra 8%, Ginubaan 9%. So muna yung mga LGUs nga less than 10% na ang achieve nila sa ila weekly target. May mga LGUs man niya bumupons nga ang ila sini at na-achieve is 10% to 40%, no, sa ila sini weekly target ang na-achieve nila, like sa Binalbagan, Cadiz, Escalante, Cabangkalan, Talisay, Ibimagalona, Ilog, La Carlota, La Castellana, ang Manapla, Moises Padilla, Morosya, Pulo Pandan, Sagay, Silay, Don Salvador Benedicto,
Tubuso kag Valladolid. So ni amo ni mga LGUs nga 10 to 40% na sa weekly target nila ang ila siningan achieve, no? Kag may mga LGUs man niya sa atong bumpos nga more than 50% remaining sa ila si target bumupos ang dapat pa nila bakunahan. Po sila sobra pa 50,000 na ang remaining sila target like Kabangkalan, no? Tingka target sa Kabangkalan bumupos ang remaining ang nabili nilang balaksinan is mga 103,000 plus. Ang bago mga 93,000 plus. San Carlos mga 73,000, ang Cadiz 69,000 plus, ang Sagay 66,000, Kawayan mga 60,000, Himamaylan mga 59,000 pa gani. Ang Silay mga 52,000 pa nang nabilin. Ang Hinigaran mga 51,000 plus pa na amo nang mga LGUs naton nga with more than 50,000 remaining targets bampuan. So at least nakita naton diri kay base iya sa report sa PHO nga by dapat tani by December at least malulabot na ng aton sining kuan ng aton sining 70% nga target po sining interview kay tagpira man natok porsyento to. Mangane kaya mo taligad lang ang pahayag ni ang mga LGUs na dogil LG sa vaccination ginano na da sila. Ambot kay may ara na gani bumpos ging create nga team vaccination team ang province. 5 ini ka team nga muning ibulig tani sa i-augment no sa mga LGUs no badwati kasi ko may mga LGUs lang daw kulang sa vaccinators no. So may ging create nga 5 ka vaccination team ang province nga pwede ini na magamit sang tagsa ka LGUs no augmentation sa ila sining pagpambakuna no kay ti base statements ang nagligad ng Integrated Government Action nga ti based sa meeting niya sa regional health kuanaton officials nga until February na ginatag pangayo nga tiyempo ni Government Action nga gaan ang probinsya kay para makuha gidi na madadugangan mo padako pagid na ang mga number of vaccines diri iya sa probinsya kay ti kun dapat bumpos based sa data bala sa pagsumasuma dapat every week may 312,000 plus na ka mga individual nga mabakunahan diri sa probinsya para malabot ang 70% nga target nga herd immunity by December. Nga December? By December, abe. Kaya na kung makakuha 312,000 plus individual every week. Kuguro alang ko da. Kaya dola lang gini. Kaya kung mag-amuni. Kaya kung makuha talang na every week, amuni ka na moon, by December 15, bumupons ang 70% nga herd immunity na ito malabota. Pero ti, mutas damlag pa ang balik gobernador i-action niya ti. Kalabot kinintos kada adlaw? Kada banwa? Ti, butang mo mag-500. Butang tabi mag-send ng klibo. O kada adlaw sa kada banwa. Ti 31 LGUs. Pila? Sa klibo, 31,000 plus. 31,000 eh? O, i-times mo lang, abi, bisan sa 6 days na lang. Buong pos, kung why Sabado, why Domingo, abi. Po why no hindi man malabot kung ina kon makuha ini nga data pero so far gamay-gamay na bumupons siling laing gidya ang sugid sa hulid magane kay lain yang sugid kaya ti okay lang sugid da plapaw pero ti ang aktual yang katabo ano lain aktual yung bumupons mo sakto na no lain niya aktual so mo gani nga ginapa kuan pagin subong ginapa improve no amo ni isa sa mga ginimo amo ni pagdugang sa vaccination team kay subupos kay na sambal magani ni Provincial Administrator Arturo Fernando Diaz nga ang aton nga mga quarantine facilities kumudyo tay nagilang niya no ang ara dira gamay-gamay naglang bumupons mo sa sila ginado mga 30 na lang kuno bumupons ang ilang majority pas na dira
mga voluntary nga mga returning residents nga nagpa quarantine pero tatlo rapat na to ganing pastibya. So ang ginimo po sa nga innovation sa atong probinsya in mga medical personnel ngara da nagaman sa aton mga quarantine facilities kay kumudyo tayo na ginaman lang nga ngara da nga mga na quarantine subong so ipang pull out ini sila na ipang augment ini sila sa aton mga LGUs as vaccinators para mapalapta pagid ang mga pangbakuna. Ang siyam naton ka mga district hospitals sa probinsya Bumpons kuan man may nag-signal okay na si Gobya nga pwede man sila kapang vaccine no kung in case may magkadto dira nga mga residente nga magpamakuna pwede man sila ka vaccine no. So muna karon mga pila ka innovation sa atong probinsya nga para at least mas masangkad bagay Bumpons no ang malabutan sa aton vaccination kag malabot ta no mang herd immunity naton 70% herd immunity kung hindi man malabot sa Disyembre bisan sa first quarter na lang sang 2022 at least no makatimbuok na kita no malabot na ta o malapit na lang kita sa aton target nga herd immunity bumukas sumong tisinta 30% pa lang 30.02 gamay-gamay pa may 40% pa kita nga lalagson tuloy ta gini garo makuha po siniling nga po sining atong ato sining week kag until sa second week sang December tamo na sa gati February ang ginasto ni Gov Lacson sa mga DOH regional official nga ihatag nga time frame kay para at least makatulutudugid balbal ang aton sining probinsya sa pabakuna Bumpons. Pamatayan ta ang pagpayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. We hope really to improve on our vaccination numbers. No? Susubong ang total numbers tas ang vaccinated at least kaisa ara na sa 30%. No? Ang aton nga fully vaccinated ara na sa almost 24%. And ang aton kinahanglan second dose ara sa 6%. So, we're nag-improve ang aton performance during the past 2 weeks and until December kinahanglan ta damuon ta pagid ang aton nga vaccination nga output. It's 548,010 vaccinated with at least 1 dose. This is equivalent to 30%, no? Ang fully vaccinated naton is 408,050 individuals, equivalent to 22.35%. Ang aton due for second dose is 139,960, which is 7.67%. So, ang as of November 21 ang aton nga report. So, we are still campaigning. Katawag kita sa mga mayors that we have vaccination teams that they can use, and if they want biskan more than isa ka team we can send, no? So tanan nga demand subong sang LGUs I am helping by communicating to our mayors so that ma-generate naton ang better and more and an increased demand sa aton vaccination. But ang mga aton nga mga milestone subong muna naka 30% na kita of vaccinated individuals, and that ang aton weekly average nagsaka na subong, no? Sa 3-week vaccination rate of the province from November 13 to 21 is at a weekly average of 66,909, attaining 14% of the weekly target. Bumpons sa mo to ang pagpayag no ni Provincial Administrator no Attorney Refrando Diaz no. So at least na may improvement yan nakita no sa ato is hoping sinato naman ng ginalawman nga by first quarter sa 2022 at least makalapit-lapit na kita no sa aton 70% target nga mga 1.8 million no sang probinsya
sa Negros ta pagaling segundo kalayo pagid no kay 40% pag kinanon nga mabakunahan diri proti o nung koperahan ni sang tanan mumupons no? Sa aton nga mamayor sa aton pumuloyo di man siguro mabudlay no dugangan pa sa pila ka mga innovation nga ginahimo sa probinsya kini pagdugang sa mga vaccination team. So dili mo malayo nga malabot tani no in due time no pag-abot sa bulan iya sang Pebrero bumupans. Sige. Mga update report gikan sa Kapitolyo Provincial ni Sumumpo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbong. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos na ang nakaligad. Atak na nga sa 8 sa gabi. So muna, so kuan lang ila na yas, taltas dam guguro nga malabota so ang pamagi no. So muna bala panawagan naton sa mapumuluyo bala sa especially sa probinsya. 1.5 million mo ang target naton sa aton nga population. 70% no nga population para sa herd immunity nga ginatawag. So lagson pa kadako-dako pa sobra pa 1 ka milyon. Ang lalagson no sa probinsya para sa vaccination dapat ma-double time kita sa aton sa ring effort for the month of December para sa aton nga vaccination program. 45 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi. Diri man sa aton sa ring nga pagpalagad. Bombo Breaking News. Ato sa rin nga makotoran ka sa ato sa rin nga mga kabombo. Kuan ba na, no? Ini si Lola Francisca Susano. Doon tuman nyo man isa, no? Ang sobra 100 din yung edad niya, no? So, kuan isa, no? Pinaka-oldest nagligad, no? Living person, no? Dari isa nga kuan na sang aton sa ring Guinness Book of World Record. No, oldest living person in the world pero sang ulihi daw may ara pagid mas gulang pagid sa iya. No, so 124th year, no. So ang edad niya 124, no. Katuig grabe nga edad ni Lola Susano, ano? Lola Francisca Susano. Check na to, no? Kay last September 21, I think daw nag-celebrate pa rin sa iyang 124th birthday. Check na no? Pormasyon sa newsroom. Bombo Breaking News. Check na si Bombo Jairi de los Reyes, no? Angot sa Supercalites nga report sa Bomba. Masubo-subo, nagtaliwan na. Ano ka matuod? Bombo Jai, please come in. Bombo Phones, nagtaliwa na sinigid lamang gabi no ang ginkabig o ko na pinakatigulang Bombo Phones no nga living person nga taga Negros Occidental ini siya Lola Francisca Susano alas 6:24 sang gabi Bombo Phones. So aton pag ina-checkya ang duga nga impormasyon kung na ano ang iyang kinamatian kag kung diin ini nagtaliwan Bombo Phones. So ining siya Lola Susana ako na Francisca Susano Bombo Phones nagtaliwan ini sa edad nga 124 anyos no nagselebrar pa ini siya sang iya kadlawan sang tinalikdan nga Setyembre 11 Bombo Phones. So ginbunag ining si Lola Francisca sang Setyembre 11 tuig 1897. So tumalasaho na lang gid bala Bombo Phones kaya nalaki pa na siya sa 1800s no nga ginbunag Bombo Phones. So nagtaliwan ini siya sini nga gabi alas 6:24 kaga sa edad nga 124 man Bombo Phones. So mayari ini siya sang 14 ka mga kabataan sa karon nga aton man ginatinguhaan no nga makuhaan sang update agod nga makakuha kita sang duga nga impormasyon tuhoy diri. So ining si Lola Iska Bombo Phones no mayara ini siya sang masobra 300 ka mga apo nga yara na sa fourth generation. Yes, no? Ginkilala pa ini siya sang tinalikdan Bombo Phones sa Guinness World Records bilang pinakatigulang nga tawo sa bilog na kalibutan. So aton lang Bombo Phones i-update kung makakuha kita sang dugang nga impormasyon tuhoy sa kamatayon ni Lola Francisca Susano. Sige, rest in peace Lola Francisca sa edad mo nga 124th year. Kung sa 124 ng edad. So, ano pa ning blessing Bombo Jaiman nga nakatiner pa sa muni kalawig?
amo gani Bombo Phones no, kaya sa karon nga daan ang estimated wala nga age Edad? Bombo Phones sa mga tao, oo, 80 anyos makatapa kaya 80 anyos siya makabig ka na Bombo Phones nga maswerte. So ining siya Lola Francisca bless gid, oo. Wala kay 80 kay balo ka. Subong ti ginakaon ta tanan ti daw amo ning grabe magpalit sa lawas ta. Why kay kagalabot si sintang iban? Amo gani Oo. kakaibaluan ta Bombo Phones nga ining si Lola Francisca ang wala nagakaon sang karne. So Yes, amo man ni baboy, siguro ang way isa sa man. mga Isda sa ra mga kag yabi utan. no para sa malawig. Oo, para sa malawig nga kabuhi Bombo Phones. No, di mo ginang sekreto da, no? Anyway, sige, tanan kita dira kita makadto ano. So rest in peace na lang mumujay kay Lola Francisca Susano kag sa family ti alin diri sa Bombo Radio ang condolences naton sa bereaved family. Yes, Bombo Phones. So, palabot gid no ang aton nga pagsimpatiya kag condolence gid sa pamilya ni Lola Francisca Susano. Nagikan diri sa newsroom ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Breaking News. Sige, salamat sa kay Bombo Jairi de los Reyes nagikan sa newsroom. Sa usang ligad lang, ang Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes nag-file sa resolusyon 2207, no? Congratulating Susano, Lola Francisca Susano, and urging the House of Representatives to grant her 1 million as an incentive for being a super centenarian. Hindi na niya silang centenarian, may centenarian 70 years old pa saka mo, no? So centenarian, septuagenarian, centenarian is 100, I'm sorry. No, ang 70, so good 70 is septuagenarian. No, masaling ka centenarian ti 100 years old pasaka na ang imo sa nga edad. No, so tiabot ko na pasar ini o ti way pagaling na pasar di mo na patay na siya o dapat nakabato na ni sa tani. No, sang 1 million pesos nga incentive. No, so September 11, 1897 ni sa natawod sa Kabankalan City. No, so at isang birthday niya last September 11, no? May surprise birthday pa ni siya. No? So upon celebrating his on her birthday, no? Nagbansi siya sa second oldest living person, no? Ang second oldest living person taga Japan. No? Si Kani Tanaka, no? Sang Japan tinatawo ni sa iya last January 2, 1903. No, January 2, 1903. Ti 100 pila siya, no? 192 years old or 122 years old siya. So 164 days old man siya nga nagtaliwan in 1997. Amo ning the oldest person gid bala, no? Nga si second to si Kwana, si Kani Tanaka. Pero ang the oldest person gid ng record nga si Jeanne Calment, no? Sang France. Sa edad 122 years old taliwan siya, no? So muna yung mga records ang Guinness, no? So tibot silingon ti kumagmo sina ang oldest living person in the world ara sa Japan subong wa na di sa Pilipinas, no? Gagin kilala sa kay Kani Tanaka sang Japan. Sige, so si kuan gani, no? Si ang Guinness World Records Organization nag-receive na sa application supporting the documents with the PAVE sang way for Lola Francisca's recognition as world oldest living person. Sige, no? So rest in peace sa imo Lola Susana, Lola Francisca Susano, no? Sang Kabangkalan City. Sige, karon labuton ta kung mingagaw ta ang mga kabataan or kaapuhan ni Lola Francisca. Sige, sana silang tanan dagang padulong ti big bonus na ning edad para sa iya. Compare mo sa nagakalanabo subong yung labot sa 60 kaysa nagakapatay na, no? So ini sa influensya sa pangkaon ta, sa lifestyle ta, sa abusar sang lawas ta, na muna. Tila gid magaya ko utan la kag isda imo ginakaon, no? Sang sa baboy, karne, kung ano-ano pagida. No? So muna ang paghalong, no? Naton sa aton sa nilos. Pero ti siling nila ti hindi man but silingon nga hindi ka na lang magkaon baboy, hindi ka na lang magkaon sa kung ano-ano, no? So kinanglan di balansehon taman. 54 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Try mo bida karon bumuarol si Mayor Pedro Saico, no, sa Kabangkalan City.
May winner kita nga nawagon subong nga gabi sa panagapanang pagparagtag naton sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 20 sang Star FM kag Bombo Radio. Sino yan? Standby! 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sige, upon sa aton sa ring FDA representative si Sir Rodel Longares. Sa rin makabala sa aton sa ring at the same time sa aton sa ring mga kabombo, ang aton maswerte ng Daily Journal naggamit sa proof of purchase Panyawan. No, Panyawan yung isang gigamit ng proof of purchase. No, taga Barangay Sampinit, Bago City. Atensyon na sa taga Barangay Sampinit, Bago City. Congratulations kids sa kay Cecilia A. Montales. Cecilia A. Montales sa Barangay Sampinit, Bago City. Congratulations, daw ka na 500 pesos nga cash kag 500 pesos o kon 650 pesos worth sang gift pack. All in all, may premyo ka nga 1,150 pesos. Kadto ka diri sa estasyon sa Bombo Radio, buwan sa na magpalapaw alas 8 ang takna sa aga para sa pag-claim sa imo nga premyo. Salawat Cecilia Montales sa Barangay Sampinit, Bago City. Congratulations. Sige, oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 55 minuto sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi diri sa aton sa ringa para tuntunan. Sige, so, ara, no? Sige, balikan mo, Bombo Harold, si Mayor, ha? Mayor Pedro Say. Kung atagta na yung mga panumdom, no? Balikay kita pagkatapos, kidamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun Sangtig Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nagpost o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, pabalik na sa aton nga pagpalagad. Oy, karon na, no? Bantayan nyo kay syempre sa dihan tama na. Dito man sa asing mapa-interview gida yon, no? Sige lang, taga-anta conveniente nga oras. Karon, no? Bantayan nyo sa buong pares gabi ang apo, no? Ni Lula Francisca Susano. Live karon, no? Nga may interview nato makaon nato sang reaction angot sa kamatayon sang oldest living person in the world. Sige lang natin sa ringat tempo, 3 minutos sa kaligad sa taknang alas 9 sa gabi. Standby na kamo sa Santos ng Rosario. Masunod naman nila ang Bombo Hanay sa gabi. Lunes nga presentasyon, petsa 22 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Yolagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upapo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio
All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga giparamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kaginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakay pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panlay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidyattong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sang akon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagapan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19,
ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo, pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi, Pilipinas!
Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Lunes, petsa 22 sa bulan sang Nobyembre sininga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 33 days to go before Christmas. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Dugay-dugay aton makaupod no si Sir Jonathan Susano, ang apo ni Lola Francisca Susano sang syudad sang Kabangkalan, Negros Occidental, ang ginakabig mga kabombo nga oldest living person in the Philippines. So kaina no ginakasubo ta nga pasado alas 6 ang gabi nagtaliwan sa edad nga 124 si Lola Iska. Sa nga tinalikdan nga Setyembre mga kabombo no ginsaulog ni Lola Iska ang iya nga 124th birthday, no? 124th birthday, kagagin pasa naman sa Guinness World Records ang mga dokumento nga kinahanglan agud madeklarar ini bilang oldest living person in the world. Nagaulat na lang kuntani sa nga recognition nagikan sa Guinness World Records si Lola Iska. Sang Setyembre 11 ginsaulog no ni Lola Iska ang iya nga 124th birthday kung sa diin bisita ini sa mga opisyales sang gobyerno kag kapulisan sa syudad sang Kabangkalan agud nga mahatagan sang regalo. Sang Setyembre no nabaton na to sa Guinness World Records ang mga dokumento nga magapamatuod nga ginbunag gid man sang 1897 no. Imagine si Lola Iska may ginfile man nga House Resolution 2207 nga nagaduso sa Kamara nga hatagan ang Super Centenarian sang 1 million pesos nga incentive bangod makabig na ini nga National Treasure si Lola Iska. Kay nasaksihan nga daan ni Lola Iska bala ang importante nga mga pinanid sang kasaysayan sang Pilipinas kag mas tigulang painino sang sa deklarasyon sang kahilwayan sang Pilipinas nagikan sa Espanya gani nagakadapat lamang nga hatagan ini sang pagkilala. So aton karon pamatian na ang kabahin man sa interview no sang Bombo Radyo kay Lola Iska sang tinalikdan nga Setyembre. So sa karon aton anay pagakuhaon ang duga nga detalye tuhoy sa kamatayon no ni Lola Iska kagyara sa piyak nga linya. Si Sir Jonathan Susano no ang apo ni Lola Francisca. Sir, maayong gabi. Salamat gid sir sa time. Kaupod mo si Bombo Jairi de los Reyes. Mayong gabi man sa tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod no kag in behalf of my family, Susano family. So dako gid namon kasubo tungod sa pagtaliwan sang isa sa mga katapo sa amon pamilya no? Kay Lola Francisca Susano. Sir, diri sa Bombo Radyo, sir, pakigaabot man kinami, sir, no? Nagapalabot man kami, sir, sa condolence, sir, sa family Susano. So, sir, ano oras nagataliwan si Lola Iska kaina, sir, kag sa diin? Base sa chat sa akon nga ante, no, ay tungod kay yari ko diri sa Manila, ang akon nga ante mo lang ditong kabantay sa kay Lola. So, pasado mga alas 6 no exactly 6:45 PM no na taliwan si Lola Iska. Nagpahuway na siya, so isa sa mga nakibot ko nga balita tungod kay hindi sa ginapaabot no madula si Lola, even though nga mas gulang gid man siya pero wala tamay mo tungod kay hindi naton hawak ang aton nga kabuhi or iya sang Ginoong kabubuton. Ano sir ang kinamatyan ni Lola Iska kaina? Base sa akon nga naibalaan, may gamay lang man nga pilas si Lola sa may kilid niya dampi diri sa aton nga balikawang tungod siguro sa kadugayon nga sigihigda tungod kay hindi na sa kalakat, naka wheelchair, nagahigda na lang sa kwarto. Possible siguro sa mga daw nag-infect nga gamay pero totally siguro isa sa mga ginabatsyag niya man siguro pag tungod sa katandaan or kaidara ni Lola no nga hindi na siya maluyan ang iyang resistensya.
So sir, didto lang siya sir no sa inyo balay sa Kabangkalan kaina na ano nadulaan Balay sang sang akon nga auntie dito Mm. sa Barangay Kamingawan. So sir, nakit-an lang ini siya sir sa nga imo nga tiya sir nga ano na lang nga wala na sang kabuhi kaina pasado alas 6. Wala lang ko sang detalye gid nga nakuha sang kung ano gid ang sitwasyon nga na kung paano nila natalupangdan si Lola kay tungod kay nakibot lang ko sa pag-chat sa akon nga auntie nga wala na daw si Lola. So isa sa mga ano daw hindi ko man ma-accept pero amo gid ng ano dira gid man siguro makadto si Lola. Amo gani sir. So sir ang iya to upod sa balay sir. Duha lang sila sir sang imo nga tiya o kon may iban pa gidto sa nga mga upod dito sa barangay Kamingawan. May mga upod pa man si auntie, si part naman sa amon nga family daw. Mga iba niya man nga mga kaapuhan kag may mga palibot sa palibot niya may mga kaparintihan man namon katapos ang pamilyang ara taga silingan ni Lola. Dira sa Kamingawan. So although sir ara kada sa Manila sir no pero for sure nagapakig-angot ka man sa ila bala sir sa nagliligad nga mga inadlaw kung kamusta man ang sitwasyon ni Lola Iska. So sang nagliligad sir nga mga binulan o the past days. O kamusta pa man sir si Lola Iska, makahambal pa man siya? Tungod sa katigulangon ni Lola, maski mga apo niya nga iban hindi niya na makilala kay tungod hindi niya na ma-recognize. Ano na lang, permi na lang sa gaigda, permi siya ga tungod kay Luya. Luya na gid ang lawas ni Lola, no. Unlike before na medyo pa siya lakat-lakat pero subong asang sini nga mga binulan, higda na lang gid siya. Kaya 124 years old naman siya daan, sir, no? So, sir, bilang isa ka apo, ano ang imo nga pagkilala, sir? Ang pagdumdum mo ba kaya Lola Francisca? Ano siya klase nga lola? Kag klase man, sir, nga Iloy? Halin sang gamay kami, siguro mga grade 1 pa ko, pero may ko naggalagaw sa Manila tungod nga pangwa sang Serguilas, sang Pamugaw, Sirali. May mga time nga gaistorya na sa samon about sa kabuhi niya sang una nga nagtrabaho siya sa tao, then amo na daw tungod kay gamay pagid ko sadto, hindi ko gid matandaan ng iban. Basta natandaan ko lang nagtrabaho sa kuno diri sa Manila nangamuhan. Tapos ang iyang nga bag, amo gid tong narumduman ko ang iyang nga bag nga ginapakita niya sa akon nga nagisian kuno kay tungod ano siya sang tao sa sa dalan, something like that. Then about sa Bible, isa sa mga nanamian ko man kay Lula kay tungod pala kanta gid ini siya sang mga church hymnal namon no sa Adventist Church. So dako gid ang amon nga syempre isa man ka apo nga kanami isang iyang nga lifestyle, simple lang gid amo lang gid nang daw medyo ipabugal gid man guro nga ang lifestyle niya iba or something indifferent nga klase tigulang kung paano siya mga buhit, sang buhit pa siya. Kaga wala siya gani kuno sir no mayo nagakaon sa nga karne sir, masami nga utan ang iyang ginakaon sa nga una di siya namon nga na interview sang Setyembre. Oo. Bali mostly ano talaga siya ng tawag sini mga talbos or mga ugbos sang kamote, basta mga ulutanon, mostly ulutanon lang gid. Mostly laswa ba ang tawag ko, ang tawag nila laswa. So sir, saan sir ang ulihin nyo man sir nga pag-istoryahanay abi sir kon interaction ni Lula Iska, may mga pamilin-bilin man ni siya sir sa imo o kon sa iyabi sir nga sa inyo to sir sa mga himata nyo didto sa Kabangkalan antes ini siya sir nagtaliwan? Actually ang gid nga apo mo si Auntie Merlin amo nang close kami. Amo na siya pero update sa akon about sa kay Lula nga amo ni ga
ano sila, gapainit-init sila or ginapaliguan niya or ginakantahan niya. Personally, dugay na ko nga wala kakapulit na sa Negros kay tungod kay diri ko gatay sa Manila kay tungod sa work, no? So, kung aton madumduman way back 2016 ang akon nga post na nga about kay Lula kay tungod daw daw hindi pa to siya recognized. So daw dito ang nagsugod nga daw nag-viral ang akon nga post. Tapos damo na to sang nag contact sa akon. So some of your yan tulad nito mga medias Bombo, mga radio station, TV station, hasta nga na report sa both GMA and ABS-CBN. So tungod sa to daw napadasig ang pag-recognize kay Lola bilang isa sa mga pinakatigulang sa Negros. Tapos tungod kay lagpas pa siya sa mga kaidaran niya daw dito siya mas angat yung pagkakilala kay Lola ay tungod kay mas magulang gid man sa iban ng mga tigulang. Kagka very rare nga daan sir no nga makalabot ka bala sir sa edad nga 124 so nagahulat na lang ini gani kun tani sir no siya Lola Iska sa nga recognition nagikan sa Guinness World Records agod nga ma-declare bilang pinakatigulang nga nagakabuhi sa bilog nga kalibutan sir no pero diri sa Pilipinas sir siya ang ginakabig nga oldest man o na woman alive gid sir no diri sa pungsod Pilipinas. So sir pila ang okon wala man sir may gina-supererbe sir nga iban nga mga balatian si Lola sir. From now on daw hindi pa gid ko makahambal sang pinaka-detailed gid kung ano gid ang findings or tawag sini kung ano ang mga nakita sa kay Lula kay tungod kay golpeada lang natabo no so wala man ko gahuna-una nga mo na matabo kay Lula. Pero sa akon nakita ang gina-update ni Auntie Merlin sa akon yung about sa pilas ni Lola nga daw something I don't know kung infection ang tawag doon kay daw medyo daw nagpupag. Then siguro daw dressing or ano lang sigurong kinanglan dito hasta nga daw tungod sa katigol lang ni Lola ang aton nga immune system hindi na makabato siguro kung ano gid man ang ginabat siya tapos amo na luya na gid siguro si Lola. So sir Anteg sige sir go ahead. So in behalf of my family no damo sa nagapasalamat gid man gapasalamat gid ko sa dako nga pagbuylog sa amon kasubo tungod kay hindi man sa pagpangindi pero dira gid man makadto ang aton kabuhi bilang isa ka tawo ato na lang batonon no kay may dako kita nga paglaom nga ginahulat kung sa diin kung kita magmatutom no so may padya paghatag ang Ginoo para sa aton. Amo gid sir no. So sir antes kita sir mag-proceed sir sa aton nga next na question kay bangod sir nga kilala man nga daan sir si Lola Iska sir diri gid sa bilog nga Pilipinas bala sir. So base may mga viewers kita sa Facebook live nga taga iban man bala sir nga province so pwede lang kami sir maka-request nga Tagalog ang imo nga isabat sa aton nga masunod nga mga questions. Sige sir. Yes po. So ano sir ang plano sang inyong pamilya sir? Kaya after sang sininga natabo sir, mayara na kamo mga plans sir about kay Lola Iska? So probably siguro as of now hindi pa ako makapagsabi kung ano po yung plano but we will keep posted kung ano po yung gagawin doon kung sakaling iboboreal immediately or either paglalamayan muna since kailangan natin or mas marami siguro, mas maganda siguro ganun. Pero as of now, hindi pa ako makapagsabi kung ano po yung pinaka-detailed since I am still contacting with my auntie kung ano po yung gagawin po doon since yun nga, nakakabigla lang, nakakagulat na yun ang nangyari kay Lula sa di inasahang panahon kung saan wala pa kami kamalay-malay kung anong nangyari doon. Kasi bilang yung tinatawag na immediate no so hindi natin inaasahan unwelcome visitor po talaga yung death.
So, biskan ka mo, sir, no? Kahit kayo ay nabigla po, sir. So, may message nyo na lang, sir. Kaya Lola Iska, for now, sir, ako sa ngayon. Siguro, sa kung mga humahanga kay Lula, no? So, nung siya'y buhay pa, we are so thankful first and foremost sa Panginoon since binigyan siya ng napakahabang bonus. Actually, bonus na po yung kung tutuusin kasi the lifespan of a Filipino is nagre-range lang siya ng 70. So, kay Lula, almost half na po yung naabot niya compared sa mga study na ngayon na kung saan yun lang yung lifespan ng Filipino, no? So, sa lahat na nakilala kay Lula, sa lahat na nagsusuporta kay Lula, sa lahat na nagmamahal kay Lula, no? So, taos puso kami nagpapasalamat sa pag-recognize sa kanya, paghanga, pagsuporta. Ayun. Masakit lang sa amin kasi yun na nga, nawala si Lula. Hindi naman namin inaasahan na mangyari to. Pero kailangan natin tanggapin. No? So, ayun lang. Again, in behalf of Susano family, taos puso po kami nagpapasalamat sa sympathy na binigay nyo sa amin, sa pakikiramay, at pagsuporta pa rin po. Kaga ang kabuhi man di sir niya Lola Iska, sir, nangin maayo man, sir, no? Kag nangin gid, sir, naging example gid sa madamo, sir, nga mga Filipino. So mangin man, sir, nagapakilabot gid kami, sir, sa nga pagpakigunong diri, sir, sa Bombo Radio sa inyong pamilya, sir. Salamat, madam. Thank you so much man, sir, kag maayong gabi. Okay, madam. Salamat po po radyo kag thank you gid sa paghatag sang pakigboydog sa kasubo sang amon family. Thank you also, sir. Thank you po. So nabatian niyo mga kabombo, no, ang isa sa mga apo ni Lola Iska, no, si Sir Jonathan Susano, nga atuto siya sa Manila apang nagapakig-angot man siya sa iya nga mga himata dere sa sa Kabangkalan, particular na dito sa may barangay Kamingawan. So kaina, no, alas 6:45, 6:45 PM nagtaliwan si Lola Francisca Susano sa edad nga 124 anyos. So isama, no, sa mga ginalantaw sang pamilya nga rason sa iya nga pagtaliwan is bangod sa katigulangan man kay imagine mga kabombo, no, 124 years old na si Lola Iska. Kaga suno gani kaya Sir Jonathan, naman ini, medyo nabudlayan naman ini, no, kay nagahigda naman lang siya, tapos wala naman siya mayo nagagiho, bangod man siguro sa iyang old age man bala. So nagakasubo gid, no, ang pamilya sa natabo apang amuman ini mga kabombo ang aton kadagtuan, no, ang kamatayon man gihapon mga kabombo ang aton nga tanan kita magakadto kon maglabot sa kamatayon kag makabig tagid, no, nga blessed gid siya Lola Iska bangod 124 years old na siya, no. It's very rare gid nga makalabot sa amo sini nga edad kag ang iya nga kabuhi man nangin maayo man, nangin example man, especially sa iya nga mga sa iya nga mga apo, sa iya nga mga kabataan suno man gani kaya Sir Jonathan. Kag nangin man ini, no, nangin example man ini hindi lang sa iya nga mga pamilya kundi diri man mga kabombo sa bilog nga Pilipinas, no, bangod nga ang iyaman bala nga simple life, no, nga amo man ang nangin rason kun nga nagkabuhi ini sang malawig diri sa kalibutan. So condolence gid sa liwat, no, sa pamilya Susano kaga kabay pa nga yara na to, no, sa piyak nga kabuhi siya Lola Iska, and may she rest in peace gid.
2 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. So, dugay-dugay mga kabombo aton matsyekero no ang mga balita ang natipon sang patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton tuhoy sa isa ka inspektor sa nga series bus nga ginluthang sa Banwa sang Tuboso. Subong man ang tuhoy sa 35 ka mga persona no nga una bala nga nagamit sa nga illegal nga droga anay mga drug users nga nagbagong buhay na kag na-graduate sa Community Drug Rehabilitation Program sa nasambit man nga Banwa. Agmet update man to no tuhoy sa pagpangawat sa isa ka cafe sang tinalikdan nga simana didto sa syudad sang Kabangkalan. Yara nasa piya ka linya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Jaire, live kita subong sa Bacolod City Government Center. Bombo Jaire, makita ta dito sa aton nga likod no nga masanag ang palibot sang government center sa siyudad sa Bacolod kag kagina Bombo Jaire na amaze gid kita no sa pag-abot din naton kay may lights na no sa edge or sa haligi sang bilog nga government center Bombo Jaire nagaduag sang green kag medyo pula or orange bala Bombo Jaire kanami lang tawag kay subongin patay nila Bombo Jaire kasi testing lang ato anay susubong madamo diri sang mga kauturan ta ang nagalagaw pa kag nagabanding upod ang ilang mga pamilya kag ang mga barkada nila Bombo Jaire. Kanami daga ni Bombo Grace yung mga background no kaya gid ang fountain bala no so makit-an ta bala Bombo Grace na do kadamo gid sa karon sang taho no nga nagalagaw si mulikod. Yes, Bombo Jaire, may bata, may tigulang, may middle age, no? Kadamo gid kag subong, no? Ang makita ta dira nga fountain padayon lang Japon sa pag-operate kag kagina Bombo Jaire, di ko dyan malimtan na amaze gid kami no pag-abot tinamon nga nagasiga ang lights, no? Kag first nung sining nga gabi nakita ta nga may lights na ang mga haligi sang government center. So, tani, before ta mag-end, no, pasigahon liwat para makita man sa aton mga kauturan, especially ang mga naga-view sa atong FB Live. So, Bombo Grace, nag-observe man dira sa nga social distancing ang mga tao nga yara dira? Bombo Jaire, nag-observe man sila sa social distancing, pero ang mga magpamilya, upod kadto di, syempre, gid siya tabiray, no? Di lang maglapitan ay ang di magkilalahay Bombo Jaire kag may mga face mask man sa gihapon naton mga kauturan no kag ang mga bata diri na secure gid sang ila mga ginikanan kag ang mga upod nila nga mga dagko na. So Bombo Grace ano to nga imo nga mga balita nga natipon? Yes, Bombo Jaire, may ara nagluntad nga shooting incident sa Banwa sang Tuboso nagaresulta sa pagkapilas no sang isa ka biktima Bombo Jaire nga inspektor sang series bus no kag ini siya ang ginkilala kay Meljan Cuevas. Meljan Cuevas nagaedad sang 38 anyos kag residente sang Sitio Cuare, Barangay Poblasyon, Banwa sang Tuboso. So Bombo Jaire, ining biktima nga si Meljan Cuevas ang nagapapuli na or off na sa duty niya no bilang isa ka inspector sa series kag samtang papalapit na siya sa iya sini nga puloy-an nagluntad ang isa ka shooting incident kag naigo gini siya Bombo Jaire sa iya nga tiil no kag kamot Bombo Jaire leg and forehand no mayo lang gani kay wala ini matam-an so ang mga suspect o kung suspect Bombo Jaire ang ara sa kawayan nga portion do pasulod na bala sa ila mismo nga puloy-an or residence no ining biktima ang nagapasulod na kag sa nakita iya kag spark bala ang paglupok sang armas nagdaga ni siya pero naigo na siya sa forehand kag sa iya sini nga pa so Bombo Jaire ang nakuha sa crime scene 3 ka fired cartridges kag isa ka deformed slug sang unidentified nga armas pangluthang so ang suspect wala pa may balaan no kung pila ka bilog kay kadulom Bombo Jaire sang area ko sa diin nagaluntad ang shooting incident so subong ang biktima tangara naman sa
stable nga kondisyon gindala ni siya Bombo Chaire sa Lopez District Farmer Hospital for further medical treatment. So regarding naman sa motibo, wala pa mahibalaan kung ano man gid rason sa pagluthang sa iya apang sang isa kadlaw may kalalis ini siya Bombo Chaire, pero according sa hepe sang Toboso Municipal Police Station nga si Lieutenant Kenneth Paul Magan, hindi man gid madalom no nga paglalisanay ang natabo sa iya kag sa isa ka persona. So Bombo Chaire, pamatian ta ang pahayag sang hepe no sang Toboso Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Kenneth Paul Magan. Bali, ang atong biktima, ma'am, nag-hope na siya kaya ano siya, ma'am, ng Inspector Casires. Na papuli na sa pag-abot na to sa may unhan to sa may kawayan to dampi. Doon lang sa may tiro sa iya, ma'am. Naigo sa iya, kwan, ma'am, sa iya left leg kag iyang kamot, ma'am, sa left man. Kamot nga nagdalagan sa balik pagwa naman pa highway. Kamusta sa buong victim? Okay naman, ma'am. Stable naman sa ma'am. Kaya ano man lang, ma'am, nang makadagan man ito sa gani, nang diri lang sa may iyapaa kag sa kamot, ma'am. Anong motibo sa pagluthang siya, sir? Well, ano pa, ma'am? Under investigation pa sa buong manis, ma'am. Wala man mailan lang kung sinong suspect, ma'am. Kay Bulong. Oo. Ginatangan mo gito, ma'am. Pero off duty na siya, sir? Oo, abot lang dito pag ma'am, pag off niya, ma'am. Nag-uniform pa to sa gani, papuli. Bali pag sa kuhan, bali pag off niya, pag naog niya sa series, to, nag-kuhan sa gani. Medyo ilabalay sa highway, more or less 200 meters. Pabla, ma'am, pasulod. Muto pag abot niya to sa babaw, sa may kawayanan. Ito sa Gintiro, ma'am. Na, ano sa kontra? May ara siya na, ma'am, na lalis. Pero why mo siya ma'am, kay hindi magiging siling kuhan gid nga lalis gid bala, ma'am. Ano sir ang mga na-recover sa crime scene, sir? Tatlo ka fire charge trades, ma'am, kag isa ka deform nga slug, ma'am. Baligid na lang siya gabi namon sa ma'am, sa diri sa may rural health unit, then transfer siya sa sa Sagay, ma'am, dito. Stable na siya, sir? Oo, okay mo lang siya, ma'am. Ano mo lang to sa gani, lakat-lakat lang to sa gani. Mga pilaihan, sir, ka-suspect ang naghibo ni sir? Hindi niya makuanan, ma'am. Siguro mga duwa o mga dra-dra ko na, ma'am. Ay, tingin tandem, sir? Hindi man, ma'am, kay na, ma'am, nang medyo sulod doon na bala nga balay, ma'am. Balay. Oo. Footwalk lang gid lang kuan. Oo. Tapos amo lang to nakita iya nga paglupok, gaspak sa may kawayanan dampi. Amo lang to ihambal nga sa gaposisyon ang tawo sa may kawayan amo. So bagong katuan mo ng kawayan, at dito nakita naman ang flag, ma'am, kag ang tatlo ka batiyo. Grace? Yes, Bombo Chaire. Amo to ang pahayag nagikan sa hepe sang Toboso Municipal Police Station regarding sa shooting incident. So, Bombo Chaire, makadto naman kita sa isa ka shooting incident man gihapon sa syudad sang San Carlos, no? Duwagid ka mga lugar diri sa Nag-Occidental, puros norte nga bahin, Bombo Chaire, naglungtad ang shooting incident. So, ining sa syudad sang San Carlos, pilason man ini, no? 35 ang edad sang biktima nga si Ember Macapobre or Ember Macapobre, no? Ember Macapobre kag ini siya residente sang sitio Igluluod, no? Or Agluluod, sitio Agluluod, barangay Palampas, syudad sang San Carlos. So base sa investigation sa atong sining mga kapulisan nga ang victim while nagapapuli ni siya, no, nagasakay ni sila Bombo Chaire sa iya nga motosiklo, kaupod ang iya nga asawa. So, ang suspect dire, ang unidentified man, Bombo Chaire, no, apang ining
ano ni pilato ni biktima ta ano man lang hindi man lang fatal gid mo sa iya sini nga igo no mi ara sa tuo nga bahin sang iya nga kamot. So indala ni siya mo sa San Carlos City Hospital para sa immediate treatment no kag sa gihapon unta pa tayo ng hot circuit operation sa hospital kag ang iya sini nga armas ang wala pa sa hapon mo sa mahibalan kung anong klase, no? Kag wala ta makuhaan sang pahayag pa ning mga kapulisan ta sa San Carlos City Police Station kay tungod nga may problema sa signal siguro. Kag pamodayre ko ata ni boss no kung ano ang story behind sang sining shooting incident. Kag pamodayre aton sining iban nga mga balita para na lang buwas no sa unang ugat sa bato. Atong update to Bombo Grace sa ipabasanta na lang to. Yes, Pumodayre, update sa robbery incident sa syudad sang Kamangkalan kay developing story. So sa Pumodayre, buwas sa posible nga dugang paging information no kay according sa hepe no nga si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz no ang atong robbery incident na posible mga suspect nga nadakpan kay madamo man sa nagluntad nga robbery incident ng ligad nga bulan ang natabo sa nga ligad bulan sila man ang suspect especially sa isa ka resto bar mo sa so buwas paano pag isang update tugang kay may invite no ang kapulisan sa Kamangkalan ng mga ibantang mga biktima first isang mga nag-obra itong kano no lending corporation kag sa isa ka pension house mo sa posible nga sila man ni Japon no ang grupo nga nagapangawat sa mga nasambit nga establishmento. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Pumodayre, ni si Bombo Grace Lobato nag-report live sa Bacolod City Government Center para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod Basurag. Bombo! Madamo gid nga salamat sa kaya Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita ang natipon sang patrol. 15 minutos ang nakaligad sa Taknalas Jazz ang gabi. So antes kita magtakop ang kabombo no nagpagwa man sang anunsyo ang city government sang Kabangkalan no ginakasubo man sang syudad sang Kabangkalan ang balita no ang pagtaliwan ni Lola Francisca Susano nga amo ang ginakabig no nga oldest person in Negros Occidental kag sa bilog nga Pilipinas. So suno sa sa post sa city government sa Kabangkalan sa karon gina-validate pa no sa Guinness World Records ang iya nga official declaration kuntani bilang oldest person in the world sa edad nga 124 anyo. So si Mayor Pedro Zayco, Vice Mayor Raul Rivera kag tanan nga city official subong man ang tanan nga mga pumuluyo sa syudad sang Kabangkalan ang nagapakig-unong gid kag nagapangamuyo kaupod ang pamilya ni Lola Iska sa sini sa karon nga kasubo nga sitwasyon. So nadumduman tano sa Setyembre 11 to mga kabombo no antes o kon pagkatapos sang kaadlawan ni Lola Iska na interview ta pa siya. So sadto makahambal pa to kag makabati pa to no si Lola Iska kag suno sa iya nga pahayag no paghuyop ko no sa harmonika kag pagkaon sang uta ng iya nga sikreto para sa malawig nga kabuhi. So ari bala aton pamatian no ang kabahin sa interview sa Bombo Radyo kay Lola Francisca Susano sang tinalikdan nga Setyembre. Ano ginakaon mo? Gulay ginakaon. Wala pa ba kaon ng baboy? Kaunog, ala, puguay. Wala ta tayo ng bakal. Puguay, gulay, magay kaunog. Alin sa una na, ano pa lang abuyan yung sang bana mo? Paguma, bulig, masukay. Katong sila akong ilan. Yung bulig-bulig ka gila mo. So amo na no, amo ginaatanan nga tao mga kabombo no magapangatubang gid sang kamatayon. Kaga ang naga-matter is kung ano kita nga klase nga tao no, ano ang aton pagtratar sa aton sig kapareho, kaga kung ano ang aton mga ginhimo diri no amo na ang aton nga legasiya diri sa kalibutan. So as for Lola Francisca Susano, she has lived a beautiful life kaga nangin pride man ini no, hindi lang sang syudad sang Kabangkalan, makabig ini nga pride kag inspirasyon hindi lang sang Kabangkalan kundi sang bilog man nga Pilipinas.
14 o kana 18 minutos ang nakaligad sa taknalas 10 ang gabi. Ginakulabos na katasang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sing gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de Los Reyes. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! End. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here.
for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.